Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto Dri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Mayo 26, tuig 2022. Sa mga kabomota live, gamalanta ang bombohanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo Subongman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo alagad mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hoover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang nga mga balita. Sinigid lamang agagin na hingadlan diri ni President-elect Bongbong Marcos ang mga miyembro sa iya sining gabinete. Una diri nga giningadlan sa aton sining mga kabombo nga magapungko bilang panibag-o sining Finance Secretary amo si BSP Governor or ining Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno. Lakip na sa mga ginapanghingadlan sina diri mga kabombo ang mga talosman as BSP Governor ining si Felipe Medalla. Iban pagin sini kilalahon naton karon kay may mga panibago sini nga magapungko bilang tiglikom sa Department of Public Works and Highways. Lakip man diri ang Department of Trade and Industry. Sa dugang pa nga mga balita, anti-illegal parking operations ang PSTMO nagapadayon sa bugos ka syudad sa Iloilo. Pero may pipila diri ka mga lihok man nga ginapatigayon ang PSTMO in consideration bala. Nagapanghatag pala sila subong warning, nagapang saway pa lang sila. But the moment nga matapos na ning grace period sa pagpanaway, laban naman may issue ginis la ticket. 55 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Istoryan man naton karon Claire Jergos sa murder case. Magatutok sinadri pa via PNP kag Provincial Investigation and Detection and Management Unit. Kay na-deactivate na ang Special Investigation Team nga ginatukod kasunod man sang pag-file sang kaso. Dugang pagid karon nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini pa rin iyang pagapangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Aton sining hibalon sa dilmadugay ang pinakuli sining lakat sang panahon. Nagikan karon sa aton sining koneksyon sa Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station diri sa syudad sa Iloilo. Ano bala ang mangin lakat sang panahon para iya sa mga kabombo naton sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo subong nga Huwebes nga adlaw. 56 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga lasa 11. I-check na to na ang aton sini nga koneksyon sa bahin iya sa Pag-asa Forecasting Center Iloilo. Mangin kaupod naton karon sa aton sini nga pagpangalagad si Sir Ferds sa Rubin nagikan sa Pag-asa Iloilo. I-check ta ng linya ni Sir Ferds. Sir Ferds, si Bombo Cham ini mayong udto. Yes sir, mayong udto sir, kag sa tanan naton da nasuki nga tagpalamati. Amo ni aton latest weather update sa subong adlaw sang Thursday, May 26, 2022. Base sa aton nga latest analysis, may ara kita sang low pressure area nga ginamonitor nga ginabulbanta naton base sa tanan nga available data 365 kilometers southeast sang General Santos City. Ini nga low pressure area yara ni siya sagwa sang aton nga power line kag manubo ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo. Ginapalauman naton kag gina-forecast nga posible ini siya mag-dissipate or maglusaw sa sunod nga isa tubtob duwa ka adlaw. Intertropical Convergence Zone naman o ng ITCZ among nagapekto sa southern section sang Mindanao. Kita diri sa Western Visayas throughout the day in early fair weather, may aral lang ko kaysa sa mga posibilidad sa mga isolated nga mga pag-ulan-ulan, pagnilatag panag-uob labi na gid sa hapon kag sa kagabihon sa iban nga parte sa aton rehiyon nga dala sa mga localized thunderstorms.
hina na hangin haling sa nabagatnan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin makanay aton mga pagbalod sa kadagatan. Para sa aton forecast range of temperatures, yara sa 25 to 33 degrees Celsius, samtang aton nga maximum heat index o kapaangon nga posible mabatyagan, yara sa 39 degrees Celsius. Aton nga adlaw, nagbutlak kaina alas 5:20 sa isang kaagahon, matunod ini siya alas 6:07 sang hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station, Pag-asa Visayas do ST. Ako si Ferds Rubin, madamo gini salamat. Apisar nga ti, mataas ang heat index, tama pa ang Sir Ferds. Expectaron ta nga may posible matupang ulan later on karon sa late afternoon? Yes sir, since ara kita sa bulan sang Mayo, amo ni ato ng mga thunderstorm nga season gid nga kung sa diin aton nga usual nga mga inadlaw, maara sa maobserbaran naton nga kung sa aga kag sa udto medyo mapaang, mainit, pero once nga maglabot kita sa early afternoon, may ara ga formation sa mga clouds nga kung sa diin posible ang pagbubo sa mga pag-ulan sa hapon o kung sa kagabihon sa iban nga parte sang araton rehiyon. All right. Thank you so much, Sir Ferds. Mayong unto sa liwat. Thank you sir, and sa liwat mayong adlaw sa tanan. There we have it, si Sir Ferds Rubin, nagikan sa Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station. Si Jason Tatum, wala na kalabot na sa 1,500 points sa playoffs. Ang ikaduwa nga pinakabata nga NBA player nga makaangkon sining score. Dugang karon nga mga NBA playoffs update sa aton sini pa rin nga pagpalayag sa bombohanay sa udto pagkatapos ang mga nagapanguna kag mga mainit ka balita. Kaupo naman sa Bombo News Center. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo. Oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Mayo 26 na taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inanunsyo itong 4 pang miyembro ng magiging gabinete. Si Bangko Sentral Governor Ben Jokno magiging Finance Secretary na. Ang pagproklama naman sa Gabriela at Kabataan Party List sa kabila ng disqualification cases dinipensayan ng COMELEC. Ang mabilis na halalan at proklamasyon hindi raw lang kredito ng COMELEC ayon sa isang poll official at iba pang stakeholders kinilala na rin. Ang Unity Promise naman tiniyak ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ayon kay incoming Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Mayroon pong bagong silang namang sanggol itinapon ng kanyang sariling ina sa kanal matapos umano nga nataranta. At sa international news, abangan ng Ukraine kinundina ang Russia sa pag-issue ng Russian citizenship sa mga okupadong rehiyon. At sa ating pong sports, balitang Boston Celtics isang panalo na lamang ang kailangan para umusad sa NBA Finals matapos muling talunin itong Miami Heat. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat. Ngayon sa detalye ng ating mga balita. Papasok lamang po na balita, 4 pang magiging miyembro ng gabinete ng incoming administration ang inanunsyo ngayon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinumpirma ni Marcos na ang kanyang magiging trade secretary ay si Alfredo Pascual, isang international development banker, finance expert at dating naging presidente naman ng University of the Philippines System. Pinangalanan din ni Marcos ang kasalukuyang Bangko Sentral ng Pilipinas Governor na si Benjamin Jokno na malipat dito pa rin sa Department of Finance.
ipapalit naman sa kanya upang punan itong termino sa BSP ay ang kilalang ekonomista at itong profesor na si Felipe Medalla. Si Medalla ay dating Socio-Economic Planning Secretary at Director General ng National Economic Development Authority or NEDA noong panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada. Habang si Engineer Manuel Bunuan naman ang pinili ni Marcos bilang DPWH Secretary. Si Bunuan ang kasalukuyang presidente ng Operations and Management Companies ng Skyway, itong na IAX, SLEX at Star. Dati na rin naging undersecretary noon sa DPWH si Bunuan. Kinumpirma rin naman ni Marcos na inalok niya na magiging bahagi rin ng gabinete si Representative Rodante Marcoleta at QP Professor Clarita Carlos, pero hindi pa rin daw nakakapagdesisyon ang mga ito. Samantala sa iba pang posisyon ay marami umano ang mga nag-a-apply at kinakailangan pa rin na pag-aralan ng husto at maaaring mag-anunsyo ang mga ito sa mga susunod na araw. Tulad na lamang daw ng magiging kalihim ng DICT itong mamumuno sa BIR, Customs, maging ang Solicitor General. Narito pa yung paliwanag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa pag-nominate sa naturang mga personalidad sa kanyang gabinete. I think it would be appropriate to say that I will be nominating our BSP President Ben Diokno for the position of Secretary of Finance. He has already agreed, nag-usap kami, and he has agreed. His place in the BSP will be taken by Philip Medalla, who is going to be who will take on his unexpired term, which lasts until yung term talaga ng BSP President hanggang in this case is until July. So at the very least he will be there. I have asked Fred Pascual to head the DTI, and he has agreed. We talk about the economic team, and maybe normally we don't consider this department part of it, but it is going to be part of it. I am intending to nominate Manny Bunuan for Department of Public Works and Highways. He has spent almost his entire professional life in the DPWH. I know him very well, so I think he will do. I know he will do a good job. So those are the things that we have decided. I know the economic team is critical, and that is what people are looking to. I think we have found the best people for it, who are able to look forward and to anticipate what the conditions will be for the Philippines within the rest of the world in the coming years. Yan po si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa mga sandaling ito, kuha muna tayo ng update dito pa rin sa isinasagawang paglibing dito sa veteranang aktres na si Susan Roses. At nandoon si Bombo Marlene Padiernos. Yes, so Bombo Gerald, Bombo Ever, dito nga tayo ngayon sa Manila North Cemetery kung saan ilalagak nga yung libing ng mga labi ni Susan Roses. At ngayon kung makikita ninyo dito sa aking likuran, dagsana yung mga tao, magkakasama yan, mga taga-suporta, mga mula sa seguridad, mula sa pulisya, at gayon din yung mga mula sa media. Kanina, kakarating lamang nung sasakyan o yung mismo mga labi ni Susan Roses dito, at doon nga kasalukuyan na silang naroon doon sa loob Bombo Mars, sinasagawa na. Bombo Mars, ito nga at ipinapasok na yung kabaong nitong veteranang aktres na si Susan Roses dito pa rin sa kanyang yung tinatawag yan na itong puntod, at ito nandyan itong kanyang anak, itong si Senator Grace po. Magkatabi lang ito dito sa libingan ng kanyang asawa
na si Fernando Po Jr. at ito nagbibigay, traditional na nagbibigay ng kanilang mga bulaklak at kung anumang bagay doon pa rin sa kanyang puntod ngayon itong mga kaibigan, yung mga malalapit na kamag-anak ng namayapang aktres at maraming bulaklak na kulay puti itong inialay. Mayroon itong mga nakikita natin ngayon nag-iiyakan na dahil ito na yung huling pagkakataon na masisilayan nila itong veteranang aktres. Bombo Mars, ano nang sitwasyon dyan? Tama ka dyan, Bombo Gerald. Bale sa ngayon, dito tayo ngayon sa labas, sa labas ng mismong area kung saan nga sinasagawa yung seremonya. Dahil medyo nahihirapan tayo makapasok since ang pinapayagan lang na makapasok sa loob ay yung immediate family members at yun nga karapit na mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Bale, ito, Bombo Gerald, marami na mga taga-suporta ang maaga pa lang nagtungo dito para masaksihan nga yung paglilibing dito kay Reyna ng pelikulang Pilipino na si Susan Roses. At kaugnay nga niyan ay patuloy pa rin na nagpapaalala yung Manila Police District para sa seguridad na ipapatupad dito nga dahil nga sa maraming tao siksikan. Patuloy nilang pinapaalala na sumunod pa rin sa mga pinatutupad na health and safety protocols, partikular na yung pagsuot ng face mask, ng face shield, na face mask at ng mga social distancing. Bale sa ngayon, kahit na nagpapaalala yung mga Ayan, medyo naputol si Bombo Mars. So, itong libing po ng veteran ng actress, yung traditional po ito para sa mga Pinoy na yung tinatawag na nicho or yung panchon na tinatawag. Yung iba kasi ay ibinabaon sa lupa, yung iba naman kinikremate. At ito yung kay Susan Roses, itong veteran ng actress, yung kanyang puntod, yung kanyang tinatawag na nicho or yung panchon ay nasa tabi lang ng kanyang asawa po na itong namayapang king of Filipino movies na si Fernando Po Jr. Bale na kapag nakaharapa dito sa kanilang nicho na sa right side itong nicho ni Fernando Po at sa left side naman itong kay itong veteranang aktresa na si Susan Roses. So sa ngayon ay patuloy na nagbibigay ng kanilang panalangin pa rin itong mga naiwang pamilya ng veteranang aktres. So mamaya ay kukuha ulit tayo ng mga detalye pa dyan sa isinagawang libing kung marami nga ba itong mga pumunta dyan dahil mainit itong lagay ng panahon at kung mayroong syempre mga politiko, mga prominenteng tao na nandyan sa libing ng aktres. At sa ngayon patuloy yung kanilang pag-aalay, yung traditional pa rin sa mga Pilipino na pag-aalay po ng bulaklak dito sa naipasok ng kabaong ng veteranang aktres doon pa rin sa itong nicho ng namayapang aktres. Samantala, idinepensa ngayon ng Commission on Elections naman ang pagpoproklama dito mamaya sa Gabriela at Kabataan Party List sa kabila ng mga nakabinbing disqualification cases. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang pagpoproklama sa Gabriela at Kabataan Party List kasama itong 53 pang nanalong party list groups ay nasa discretion na umano ng komisyon at hindi ibig sabihin na maibabasura na itong kanilang mga nakabinbing mga kaso. Anya mayroon daw kasi silang sinusundang president at kahit mayroong pending cases base na rin sa kanilang determinasyon kahit ito'y meritorious o naturang kaso o hindi ay kailangan nilang ituloy itong proclamation ng mga party list. Iginit nitong hindi patas sa isang party list kung maaantala ang kanilang proclamation dahil lamang sa kanilang mga pending cases. Kung maalala noong November 2021, hiniling ng Liga Independensya Pilipinas sa COMELEC na aksyonan ang petisyon para i-disqualify itong Gabriela at Kabataan Party List sa 2022 elections dahil ang naturang mga grupo raw ay mayroong kaugnayan sa mga komunistang rebelde. Pero mariin naman itong itinanggi ng Makabayan Bloc. Kinonde na rin ng mga itong umano'y panghaharas ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts or itong NTF-ELCAC sa kanilang bloc members. Samantala, naging mabilis nga itong halalan ngayong taon maging yung proclamation
At saan kaya ikikredit ito? Saan kikilalanin, sino yung kikilalanin dito sa mabilis na aksyon or proklamasyon maging yung halalan noong Mayo 9? Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Ayaw manoon ang Commission on Elections na angkinin mag-isa yung pagkilala o yung kredito dito sa napakabilis na proseso ng eleksyon, proklamasyon at iba pang mga hakbang na kanilang ginawa na naging maayos, smooth sailing at kung meron man na bahagyang problema, ito'y natugunan sa lalong madaling panahon. Kasama na nga Bombo Gerald, Bombo Ever, yung isinagawang proclamation para sa nanalong presidente at vice presidente. Yan ay isinagawa kahapon ng NBOC, ang both houses of Congress. Ganon din yung para sa mga senador, nauna nang naiproklama yung mga nanalong senador at mamaya naman yung mga nanalong party list organizations ang ipoproklama ng Commission on Elections. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio, ay maraming nagkabali-balikat na mga tanggapan ng mga personalidad para maisakatuparan itong matagumpay na eleksyon. Ganon din ang mabilis na pagbibilang ng boto sa kasaysayan. Ito na nga yung record-breaking sa bilis na pagdaraos ng canvassing para sa pinakamataas na pwesto sa ating bansa, yung pagka-presidente at vice-presidente. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Tama po Sir Bombo Elmar. Alam niyo po, ito po hindi accomplishment lamang ng Commissioner Election. Ito po tulong-tulong nating lahat. Kasama rin po kayo na mga kasama natin sa media, sa pamamahayag. Tayo po ang nagsama-sama lahat dito, lahat ng ahensya ng pamahalaan, DepEd, AFP, PNP, Coast Guard, ang ating pong Department of Energy, ang Citizens Arm, lahat po ay nagtulong-tulong para maisakatuparan ang pinakamalinis, pinakamaayos, pinakamabilis na halalan sa kasaysayan po ng ating bansa. Hindi lang po ito accomplishment ng COMELEC, ito po ay ating lahat sa sambayan ng Pilipino. Bahagi ng pahayag yan ni Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. At bukod nga dito, Bombo Gerald, ay may mga hakbang pa silang kinakailangan kumpletuhin hanggang sa tuluyang maluklok sa pwesto ang susunod na mga leader ng ating bansa. Bukod dyan ay yung usapin pa sa preparasyon para sa pagbabalik na naman doon sa registration process ng mga butante, and then later on kung matutuloy by December yung barangay at sangguniang kabataan elections. Although may mga panukala na ipagpaliban yan para daw sa pagtitipid at iba pang mga posibleng mga hakbang para nga dito sa adjustment na ito ng barangay at sangguniang kabataan elections. Bombo Gerald? Bombo Dennis, dahil mabilis itong proseso ng halalan ngayon, hindi maiwasan may mga kumu-question din. Ano yung hakbang, anong gagawin dito ng COMELEC sa mga kumu-question dito pa rin sa resulta ng halalan ngayong taon, Bombo Dennis? Ang hamon dito ni Commissioner George Garcia, kung may valid o legitimate na pagkwestiyon, ay ihain yung kanilang karaingan o yung kanilang pagtutol sa anumang hakbang na ginawa ng COMELEC. At kung nagkaroon daw sila ng kapabayaan, ay pananagutan naman nila ito, Bombo Gerald, kung may mga pag-question naman sila at constructive criticism ay nais ng COMELEC na maituwid yung kanilang mga matatawag nating imperfections. Normal daw ito sa organisasyon, lalo't hindi lang naman iilan yung bahagi ng COMELEC, kundi napakaraming mga tanggapan ang nakapaloob dito. At yan yung ikinukonsidera. Nagpapasalamat nga din sila sa mga kritiko dahil naituwid, naiwasto yung ilang mga pagkakamali, lalo na yung sa local level, doon sa isinagawang halalan nitong Mayo 9, Bombo Gerald. Oo, yung sa barangay election pala, Bombo Dennis, so tuloy-tuloy yung registration, kailan na mag-start na may mga nagtatanong, Bombo Dennis? Yes, yung registration para sa mga botante, yung mga deklaradong inactive ang status nung nakalipas na eleksyon at hindi nakabuo. Anunsyo naman ng COMELEC para dyan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
mamaya abangan natin dahil ito nga nagpapatuloy yung pag-aali ng mga bulaklak dyan sa libing ng veteranang aktres na si Susan Roses. At mamaya sa ating iba pang mga balita naman, abangan natin yan makalipas lamang po ang ilang paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Balikan natin yung linya ni Bombo Marlin na nandyan ngayon sa libing ng veteranang aktres na si Susan Roses sa Bombo Mars. Yes, sa Bombo Gerald. Ito nga, okay na ba yung signal sa Bombo Gerald? The Bombo Ever? Bombo Mars. Hello? Yes, Bombo Mars, okay na. Bale, ito nga, Bombo Gerald. Bombo Marlin na nandyan ngayon sa libing ng veteranang aktres na si Susan Roses sa Bombo Mars. Yes, sa Bombo Gerald. Ito nga, okay na ba yung signal sa Bombo Gerald? The Bombo Ever? Bombo... Bale, ito nga, Bombo Gerald. Sa kasalukuyan, papatuloy nga yung ginagawang seremonya sa paglilibing sa mga labi ng veteran. Dito sa aking likuran, napakaraming mga taga-suporta. Yung iba ay nakatungtong na sa mga bubong para lang makibahagi kahit paano doon nga sa sinasagawang libing, masaksihan nila yung paglilibing kay Susan Roses. At kanina, pinakaunang dumating dito si Senator J.V. Ejercito at sumaglit lang siya dahil at pagkatapos siya sumaglit, tinignan lang niya and then umalis na siya. At kasunod niya si yung veteran actress si Boots Ann Sonorowa. Sa ngayon, kapatuloy pa rin yung pagdating ng iba pang mga dadalo doon dito sa libing. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay since napakaraming ang tao ngayon, napakaraming ang nais na makibahagi dito nga sa ginagawang seremonyas, ay patuloy pa rin papaalala ang Manila Police District, particular na si Police Lieutenant Colonel John Giagi, na patuloy na sumunod sa mga pinatutupad na health and safety protocols tulad na lamang na pagsuot ng face mask at hindi yung pagsunod sa mga social distancing. Yun nga lang, Bombo Gerald, since napakaraming tao dito, hindi natin maiwasan na magsiksikan natin na obserbahan natin. Ngayon, makikita ninyo dito sa aking likuran, napakaraming tao, halos magdikit-dikit na yung mga tao. At kahit kami doon kanina, yung mga media, yung mga staff, hindi na talaga maiwasang hindi magsiksikan. So makikita ninyo dito sa akin likuran, nagkaroon na kaunting aberya. Makikita ninyo yung mga tao biglang nagpulasan at yung harang ng barikada ay napila na dahilan para yung mga tao, para yung area ng mga tao dito ay bigla na lang magkalat dito. Kaya ito, gusto ko yung isinasakay sa mga otoridad. Yung nangyayaring kaguluhan dito, Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, medyo talagang magulo. Tulakan ngayon dyan. Wala bang mga otoridad, walang mga pulis dyan ngayon, mga barangay officials, siguro mga tanod para ayusin yung nagpupulasang mga tao na dyan? At ano yung sanhi ng medyo gulo dyan ngayon ng mga nandyan sa sementeryo? Actually, Bombo Gerald, marami na may pinakalat na pulisya dito. Sa katunayan nga, nasa mahigit 250 na mga pulisya nga daw ang pinakalat dito sa buong Manila North Cemetery. Dito, parang may na-out of balance, Bombo Gerald. Kasi nga, sabi ko kanina, tumutungtong na sa mga nicho, sa bubong. Parang may na-out of balance doon sa bahagi na yung dahilan para mahulog siya. Since siksikan yung mga tao, nagpulasan. So, nasira yung barikada. Ang tendency, napupunta sila dito sa bahagi natin, Bombo Gerald. Pero agad naman itong naayos. May mga kapulisan naman tayo dyan na patuloy na nagpapatupad ng mga seguridad dito at kasalukuyan sila nag-i-inspect, Bombo Gerald. Ukol nga dito sa nangyari doon sa bereng nangyari dito, Bombo Gerald. Oo, pakisalarawan na lang dahil parang mahaba yung pila dyan sa likod mo. Hanggang mga ilang metro yan kung meron kang pagtaya dyan, Bombo Marlin, kung gaano kalayo yung pila na yan dahil syempre gusto nilang
masilayan hanggang sa huling pagkakataon itong labi or itong bangkay ng veteranong aktres. Oo, Bombo Gerald, ito pala, nakatanggap tayo ng panibagong ulat. Ahas pala, may nakitang ahas dito dahilan para magkagulo yung mga tao. Kasi nga, may mga puno dito, may mga ahas na lumalabas. At ito, kasalukuyan ng papalabas ngayon si veteran actress si Boots Ann Sonoroa. Ayan, papasakay na siya sa kanyang, sakayan, hello. Ayan, papagdira-diretso na siya ngayon, Bombo Gerald, Bombo Ever. At pupunta na siya ngayon sa kanyang sasakyan para makalabas na. Diretso na siya ngayon, Bombo Gerald, Bombo Ever. At pupunta na siya ngayon sa kanyang sasakyan para makalabas na. Seremonya dyan dahil misto lang talagang bumuhos itong mga fans dyan at yun nga kanina may nalaglag palang ahas dyan at kaya nagpulasan yung mga tao, Bombo Mars. Bale sa ngayon, Bombo Gerald, hindi pa natin alam kung anong oras matatapos dahil nga sa dami nga ng mga bisita na nais makita yung huling hantungan ni Susan Rose. Pero bibigyan kita ng update mamaya, Bombo Gerald, titignan at balik tayo doon sa loob kung hanggang anong oras na balak katapusin itong seremonya, Bombo Gerald. Okay, sige, mag-ingat kayo dyan, Bombo Mars. Live mula dito sa Manila North Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ano naman kaya itong masasabi ngayon ng kampo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa kanilang ipinangako noon, itong Unity Promise dito sa ating mga kababayan. Kasagsagan po yan ng kanilang kampanya. At may report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Attorney Vic Rodriguez, ang incoming Executive Secretary at spokesperson ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tutuparin nito ang kanyang pangako na Unity Promise sa panahon ng kanyang administrasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Rodriguez, nagsimula ang unification process matapos ihayag ng kampo ni BP Leni Robredo na hindi na nila kukwestiyonin ang isinagawang canvassing of votes sa House of Representatives. Binigyang diin ni Rodriguez na ang unification ay nagsimula noong Martes at ang tanging maialok ng President-elect Marcos ay ang kanyang unifying brand of leadership at magiging presidente siya ng bawat Pilipino. Sa kasagsagan kasi ng 90-day presidential campaign, iginiit ni Marcos na nais niyang magkaroon ng unity sa bansa. Kagabi, formal nang na-proclaim si President-elect Bongbong Marcos at Vice President-elect Sara Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni incoming Executive Secretary at spokesperson ni President-elect Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez. And there was the council of Vice President Leni Robredo manifested that they have no continuing objection to the canvassing of the votes. And I think, and you will agree with me, that that is a good start towards the unification process, the healing process. Si Attorney Vic Rodriguez. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mayroon daw bagong silang na sanggol itinapon ng kanyang sariling ina sa kanal. Ano kayo yung rason kung bakit itinapon? At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Nananatili pa rin ngayon sa ospital ang ina na nagtapon ng kanyang bagong panganap na sanggol sa kanal sa Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Cevala Doblana, hepe ng La Paz Police Station, sinabi nito na inamin mismo ng 24 anyos na ina na siya ang nagtapon ng kanyang anak sa kanal. Anya, nataranta ito nang makitang patay ng kanyang isinilang na anak, kung kaya't ibinalot niya ito sa plastic at itinapon. Sa ngayon, anya, nasa state of shock pa rin ang ina na binabantay ng kanyang live-in partner sa ospital na pag-alaman na nasa boarding house lang ng anak ang nasabing ina.
ina. Sa ngayon, confined pa rin sa hospital yung ina na alleged na nagtapon daw ng kanyang anak doon sa kanal. Pagkapanganak mismo nung ina at nung gabing iyon, doon mismo tinapon agad yung bata doon sa kanal. Nakabalot sa isang plastic yung bata, parang garbage sa bag ata. Si Police Major Seval Ladoblana. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Hetsanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Yung pamilya daw ng 9 na taong gulang na bata na nasawi matapos tamaan ng kidlat habang naliligo sa ulan doon sa Pangasinan, labis yung paghiragpis at pareport ang Bombo Radio Dagupan. Labis ang paghinagpis ng pamilya ng isang 9 na taong gulang na batang lalaking nasawi matapos tamaan ng kidlat habang naliligo sa ulan sa bayan ng Rosales dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa ina ng biktima na si Jeline Torres, bago ang insidente ay inaya ang kanyang anak na maligo sa ulan ng kanyang mga kalaro, ngunit nagsabi ito na siya ay takot sa kidlat. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, hindi na nila namalaya na sumunod pala ang bata sa kanyang mga kalaro. Habang naliligo, dito na tinamaan ang biktima ng kidlat. Nadala pa sa ospital ang biktima, subalit binawian ng buhay. Nabatid na dalawa lamang silang tinamaan ng kidlat pero hindi napuruhan ang isa nitong kalaro. Samantala, ayon naman sa mga nakasama ng biktima nang mangyari ang insidente, kung saan isa nga sa kanila ay tinamaan din ng kidlat ngunit maswerteng nakaligtas. Kwento ng bata, nagulat siya nang makita nitong nakahiga ng biktima at umusok ang kanyang katawan, kaya taglian na itong humingi ng saklolo. Nakasito pa po siya. Tapos akala ko po nakatakbo. Yung pagkigla po umusok ng sobra. Yung parang kami pong dalawa, yung kasama ko po na isa na lalaki. Inano po namin yung kaso. Ano po namin nilapitan si Lawrence. Nakita ko na lang po namin si Lawrence kung nakahiga na parang grounded po talaga na umusok sa katawan na. Pagkatapos po Live mula rito sa bayan ng Rosales para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fantanilla Rosete nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Bas Radyo, Bombo! Oras sa buong katanghalian, alas 12:29 na po ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kinundi na ng Ukraine Ministry of Foreign Affairs ang naging hakbang ng Moscow na pag-oobliga sa mga Ukrainians na magkaroon ng pasaporte sa mga okupadong rehiyon ng Russia. Kahapon May 26, nilagdaan nga ni Russian President Vladimir Putin ang isang decree para sa pagbibigay ng Russian citizenship sa mga Ukrainians sa mga okupadong lugar sa Kherson at Zaporizhia. Nakapamahagi na ang Russia ng 100,000 mga pasaporte sa mga residente sa separatist areas sa may east ng Ukraine at sa may annex ng Ukrainian territory nito na Crimea, gayon din sa residente ng breakaway republics na Abkhazia at sa South Ossetia sa Georgia at gayon sa Transnistria sa Moldova. Ayon sa isang analyst for the Human Rights Organization ng Crimea na si Yevhen Yaroshenko na maaaring magsilbihan niya itong agenda ng Russia ang polisiyang passportization para sa pagbibigay ng isang conscript o pagtawag sa mga mamamayan para sumama sa isang military service at combat operations laban sa Ukraine. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga international stars na sina Justin Bieber, Lenny at Westlife ay magbabalik Pilipinas. Alamin yan sa chika ng Star FM Baguio. Excited na ang mga Filipino fans matapos nang i-anunsyo ang pagbabalik bansa ng mga international stars tulad na lang ni Justin Bieber, Lainey at Westlife. Matapos ang 11 years ay magtatanghal muli sa Pinas ang Canadian superstar na si Justin sa October 29 para sa Philippine leg ng kanyang Justice World Tour. Balik bansa rin ang American band na Lainey para sa kanilang Asian tour sa Nobyembre. Good news rin para sa 90s boy band fans dahil kasado na ang Manila concert ng Westlife sa Pebrero. Sa una ng pahayag ng vocalist ng bandang Lainey na si Paul Klein sa Star FM Baguio, inamin itong hanga siya sa pagmamahal ng Pinoy fans at looking forward rin itong makabalik sa bansa. For whatever reason,
the Philippines love us so much. We love it over there, and we love our fans, and to play those big shows, it's a once-in-a-lifetime opportunity that nobody on our whole team takes for granted. We wish we could be there like legitimately right now. Bahagi ng naunang pahayag ni Paul Klein ng bandang Lainey sa Star FM Baguio. Ang mga nasabing acts nga ang ilan sa mga unang foreign artists na magtatanghal sa bansa matapos ang 2 taon mula nang magsimula ang pandemya. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time. 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik din sa pagpangalagad karon sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo standby sa dugang mga balita kag impormasyon. Balikan tani ang latest sa may distrito iya sang La Paso sa sining 24 anyos nga Iloy nga naghaboy sang iya kaugalingon sini iyang bata. Matapos nga iya sini nga nadiskubrihan nga way na sang kabuhi isang iya sini nga ginbunag. Asan baya sa aton man sini nga mga kabombo, what's the latest dere sa investigasyon kiron sang La Paz Police Station? Sa aton man sini karon nga mga kabombo, kag istoryahan man naton later on diri sa aton sini nga pangalagad ang dugang pagid nga mga balita kag impormasyon. Inumay kantanan sa mga bag-ong cabinet secretary sang BBM administration, President BBM administration. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo kag hibalon man naton direktamente karon sa bahin sang Bureau of Fisheries Aquatic Resources kun bala may shortage gid man sang isda, sang galunggong. Sa aton sini nga mga kabombo, yan mo nilang hambal nila kay si Secretary William Dar-Abe, way naging sang may iban pa nga nahibaluan mo, kunti ma-resort na lang siya dayon sa importasyon. Sa aton sini nga mga kabombo, nga kung isip-isipon mo, hindi man lang iya galunggong ang isda diri sa pungsod Pilipinas. Kadamo man iya sang sahi sang isda sa pungsod na Pilipinas. Kag ining galunggong sa kamahal subong sa presyo sang isda, hindi mo man niya makabig yang isda ng mga mahirap, isda ng dukha. Sa aton sini nga mga kabumbo, natagma lang ni sanguna nga isda ng mahirap or isda ng dukha sa tsimpo ni President Nuria Macapagal-Arroyo. Pero kung lang tawon ni mo, sa aton sini mga kabumbo, hilabi pa sa subong nga tsimpo, mahal mga ni presyo sa isda subong. Kagaway siyang shortage si board member Mat Palabrica gani galibog ang ulo sinya tinuay man sang bagyo nga nagagi. Nga may gulpiada lang nga may shortage kita ya sa isda aw. Stibyaw ang tikito ga ulan isda ganito. Sa aton sini nga mga kabumbo, basi kon nagadamguhanon pabla, si Department of Agriculture Secretary William Dar, kag kung anong damgo niya, bilang tiglikom sang departamento, amo niyang gusto niya nga ipatuman o kon basi kung nagapaminsar sa niya masakuon tani nga importasyon, kaya hasta lang ta Hunyo 30, basi islan ta diri nga Department of Agriculture Secretary, at least may pangbalon ako. Check karon ta na dugang karon sa aton man sini pala nga pagpangalagad adri man sa bombohanay sa udto kay kun lang taon mo libuton mo merkado subong. Damo kaya sang isda nga makitaan, sari-sari ng isda kag yara sa kasarangan sini nga presyo. Ngati ma-import kidya sang tamudyosaw, sang galunggongaw. 37 minutos na kung 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 12 driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
Standby sa aton sini karon nga mga taga-palamati sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Malawig-lawig paning baylohanay karon sang tagsa sini nila ka mga abilidad sa bahin iya sa nagapanay nga Eastern Conference Finals sa tunga sang Miami Heat kaga Boston Celtics. Ini bangod man mga kabombo, nakahawid pa karon ng Boston Celtics sa aton sini nga mga kabombo. Samahin naman iya sang Western Conference Division. Nakahawid man si Luka Doncic. Sa aton sini karon niya makabombo sang isa ka kadalagan batok karon sa Golden State Warriors. Ang dugang nga mga impormasyon sinabalabanwa bantayan yun rin katon man sini nga sipad siparon sa padayon nga pagpalayag sang bombohanay sa udto. I-check tanay ang linya karon sang Chief of Police sang La Paz Police Station, si Police Major Jose Val Ladublan para iya sa latest naton nga pagsunod man sa investigasyon sa La Paz PNP sa sining 24 anyos nga iloy nga ginkonfirmar naman di sang pulis a while ago nga siya mismo naghaboy sang iya sining nga bata sang pagbunag niya, nakita niya nga wala na iya sang kabuhi. Check tang linya ni Police Major Jose Val Ladublan. Major Ladublan, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa bombohanay sa udto. Maayong hapon. Major Ladublan, sir, si Bombo Cham live ikaw sa bombohanay sa udto. Maayong hapon. Alright, balikan ta ang linya ni Major Ladublan, riman sa aton sini nga pagpangalagad mga kabombo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini iyang las 12 sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Balikan ta si Major Ladublan. Major Ladublan, si Bombo Cham live ikaw sa bombohanay sa udto mayong hapon. Okay. Why gen? Why siya kasulod? Ano plastada? Guba aton nga may standby dahil lang gen sa aton sinima kabumbo kay ginaplastar ta lang sang mayo dire ang linya man karon sang aton sininga nga koneksyon sa paggalabot naton sa kay Police Major Jose Val Ladublan para nga makakuha kita sang dugang nga mga balita kaga impormasyon sa aton man sini padayon iya nga pagpalayag kaga later on man mga balita kaga impormasyon diri sa aton sini nga pagpanglagad istoryahan man naton ining anti-illegal parking operation. So pila ka mga salakyan ang nakabaton na sang warning. May iban nga gin na pang isyuhan na sang citation ticket sang Public Safety Transportation Management Office sa pagpamuno karon ni Mr. Jack Kunlo. Sa aton sining mga kabombo ining mga nagapatigayon sang illegal parking nga yara na balakron sa kilid sang dalan. Ang kilala gani ni Bombo Chris nga panag-iya sang slakyan bla. Nakabaton man sang warning kagapon. Sa aton sining mga kabombo. Okay. Ara na si Major Ladublan standby diri man sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo naton, ginpili ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno nga magapamuno karon sa sining nga economic team bilang sunod nga Finance Secretary. Tingin pahayag ni President-elect BBM sinigin lamang nga agaho sa aton sining nga mga kabombo. Bangod sa sining appointment sa Department of Finance, medyo hindi makatangko sa iya sining termino as BFP chief si Diokno sa aton sining mga kabombo. Rason nga ang magapadayon sa iya sini iya nga termino as BFP chief amo si Monetary Board member Felipe Medalla sa aton sining mga tagpalamati yang balgani ni Secretary, ni incoming Secretary Benjamin Diokno, sinya, it is an honor to serve the Filipino people in my current and any future capacity
nagapasalamat ini siya kuno, no, kag humbled ini siya sa ginhatag sa iyang salig ni President-elect Bongbong Marcos nga makabulig sa pagmanage sang fiscal affairs sang aton siniyang pungsod. Hambal ni Jokno, siya, as Finance Secretary, I will strive to continue prudently and carefully balancing the need to support economic growth on one hand, and to maintain fiscal discipline sa aton sini makabombo on the other hand. Amo pa ni ang pahayag niya. Samtang si Jokno, 74 anyos, former economics professor sa University of the Philippines, may eksperyensya sa fiscal kag monetary policy making. Before pa man nga ini siya ang chief sang Central Bank, si Jokno ang nagpanerbisyo sa pila ka mga presidente sang pungsod na Pilipinas kag makaduha ka bes nga nangin budget minister ini siya under sa pamunuan ni the late President Corazon Cojuangco Aquino. Tinangin kamahin ini siya sang nagdihon sang 1986 tax reform program, no, sang lakip na din ang 1991 local government code, no, nga nagatuyo karon nga maghatag sa local government units sang autonomy, no, sa pagkapot sa ila sini nga finances kag pag-implement sa mga projects. Sa aton sini karon nga mga taga-palamati. Balik-balikan naton ining dugang nga mga background with the incoming Finance Secretary Benjamin Jokno. Balikan tanay linya ni Police Major Joseval Ladublan. Major Ladublan, sir, si Bombo Cham ini. Live ikaw sa Bombo Anay sa Utumayng hapon. So may hapon Bombo Cham, no? Kag tanang nga tagat-palamati sang Bombo Radio. Alright, Major Ladublan, sir, what's the latest karon sa sining paghusisa man sang lapas PNP sa likod, no, sa sining pagkasapo sang isa kalapsag dira sa may distrito sang lapas sa may Barangay Rizal, particularmente, sir? Bali sa Subong, no, ang Iloy sang ara pagyapon sa Don Benito Hospital still confined, Bombo Cham. Kung pagpa-interview mo sa iya, ang kuno sang bata, according sa iya nga patay na. Then nataranta kuno siya na kag dito ginputo siya sa plastic kag ginhulog dito sa kanal. Sus. During that time, ang iya to nga partner kibot man gani nga kay nagwa ang partner niya. Then sang wala ang partner niya dito na daw ang bata. Then sa nga do patay naman. Doon nataranta siya kag ginsulod niya sa plastic kag ginaboy. Okay. Sa chimpo nga nagbunag ini siya, Major Ladublan, sir, sino kunong upod niya sa kwarto, sa isa sa boarding house? Isa lang sa Bumbutcham sa kwarto nila. Isa lang siya. Why man sa mag-expectar nga ti subong nagali ang iya sining due date? Why kay base sa pagparamangkot namo dito sa iya boarding house, mas kaniya mga landlady kag mga boardmate dito, wala kabalo nga nagabusong siya. Ang same thing man ang iya to nga partner, wala man kabalo nga gabusong sa gali. Buti ano lang ano lang to be ang iya sining partner, gaupod sila sa hulot nila. Bali ginakakatuan lang sa iya nga partner, wala dagat guest apart niya boarding house niya. Ti sa sulod sang siyam ka bulan, way gid kabalo ang partner niya, sir, nga nagadala siya gali. Why kay bisa sang partner niya wala ikabalo ang gabusong. Kaya pagsakit to sang tiyan niya, ang according sa iya nga na abot na ng dysmenorrhea ya bala. Kasi nakit ang tiyan. Gali kay pagwa sang partner niya nga nagwa sa gwa, pagbalik niya mo na to dayon na nahaboy na ang At ni Sir Man, magbusong abing bayid o siyempre balanon gina kay nagahabok iya nga tiyan, way gid bisa may nakanutar ang iya sining partner nga nagabrobisita dira sa sulod sang siyam ka bulan, way gid sa kanutar nga bukol sa mao. Kagin pasikto namon ang partner niya, way gid sa kabalo ang gabusong
Maskin mga landlady yada, kag mga boardmate niya, wa man gid kabalo. Okay. Ang iba na nga mga babae gid man sir, kapin pagid kondo medyo slim ang panglawason. Do mahapos ni sila nga mag-conceal or magtago bala nga ti gadako ilatsan or gabusong sila. Ang body type sang babae, may ideya ikaw sir kung slim siya, medium built o kondo chubby, ano? Do medium built, hindi tama ka sa chubby gid. Do sa restaurant. Okay. Pero tinudo why gid kung makita na to ng bata kagapo nakita na mo na ragway sang bata sini dako to ang bata sir mo tinudo hindi gid balanon nga amo na to siya kadako. Pag sang bata sinaghabok na siguro amo to nga nagdako na sa kay almost pagbarbanta naman mga 8 to 10 hours na ang bata ato sa may kanal. Oho. Nga doon naghabok na sa bala. Okay. So, kung mag 8 to 10 hours ang nagligad paglingadlaw, but silingon nga tipit sa mga pizza 23 niya pagin bunag? Sa Luna, okay na kitaan ng mga 10:30 na sang Martes. Oho. Sa aga. Sang aga? Oo. Okay. So, sa mga mo santo nga tsimpo, why gid siya upod sa hulot, sir, sa kwarto? Why, bali, isa lang gid na sa iyang boarding house. Kaya ang partner ya, talagsa na nakakadto, ginakarkatuan lang siya da. Why wala dagatiner ang iyang partner. Tingaway kuno gatiner din ang partner niya sa raw? May iban na nga obra ang partner niya. Oho. Iban nga obra kung may iban nga ginapulian? Why kami ideya kung kay busy sa matugo attender sa ospital. Kay bisa according sa landlady niya ginakaragatuan lang dira mo. Okay. Ining babae sir may trabaho man? Oo, nagtatrabaho sa isa ka restaurant din si Lilo. Nagtatrabaho sa restaurant sa diri sa syudad man. Okay. So, sa subong, sir, bangod man sa amo sini iyang sitwasyon, sa amo sini nga kaygayunan, ang pamilya sang babae or both parties or ang iya sini nga partner, anong plano sini, sir? So, amo ni nag-coordinate kami sa DSWD kung anong assessments ang DSWD party dire. So, iyan na natin kung anong nila, outcomes ang assessment nila. Basta kung during that time, nag-super sang depression or anxiety kag may psychological problem mo ay. Okay. Isa pa gid abi, sir, ka na notisya na namon kay according sa kay Kagawad Hilyado bala, sanggin pamangkot siya kunong 40-year-old, may ginhaboy man siyang plastic, pero mga dugo kuno adto iya, galibog ganing ulo namon kung paghaboy to sa plastic kag nabalaan niya nga nagbata ng iya partner why gid pangita bata. Bali pag-abot sang partner dito may basi nabilin pa nga mga inunlan amo to ang panghimos nila pero ang bata ang babae ang nagaboy. Okay. Sige. May mga liabilidad bala ang Iloy sini sir sa natabo? So, kung may intent siya, kung base investigation, kung may pagbata nga buhay pa ang bata, kung may intent sa patay gid, so may siya. Pero kung patay ng pagbunag, patay ng adaan, nagataranta siya, amo na itanaw naton kung may liability siya dira. Alright. Sige, with this information, kag sa Tiyempo, Police Major Jose Valo Dublan, sir, thank you so much. Mayong hapon sa liwat. May nga po lang bumitsam. Deriwavit si Police Major Jose Val Ladublan sa Lapas Police Station. Kuna ko maglantaw do mabudlay patihan nga hindi malanon nga nagabusong ang isa ka babae slim or medium built. Okay. Base sa experience naton kang nakita naton, no? May mga kilala man kita bumbok resilugo mo nga slim. No? Tingala kita nga masami lang siya nag-absent sa trabaho. Ang basa sakit akong tiyan. Basig ko siling ko muna kay gusto mo ga-diet ka permi. Gusto mo hindi ka magdako. Hindi ko kaon ka sang insakto blay kay karon mabalatian ka na imo ya. Sinyati niya para nga maintain. Slim lang siya kunog yapon. Sa aton sini magkabumbo sa pagligad sang mga binulan
sa aton sinimatag palamati, daw na notisyaran tang ano nagahabok yatsan. Lingko Mayo, gen kay gakaon na siya Mayo, permi sa busog. Oh. Tapos, 1 week after, no? Nagreklamo nga nagsakit yatsan, tigin nambala ginadvisean siya nga ipa-check up na lang na kay basi kung ano nang imo sini nga balatian karon. Maglala pa na kag hindi matalupangdan. Tingin po ospitalya man Pag po ospitalya, dito kang nabalaan, nga gabusong siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti, amo na blang hambal naton sa aton sini makuturan, nga mabudlay man abi, nga magpati lang kita nga wala siya nagabusong, hindi balaanon nga nagabusong siya, kay kung slim gid man abi or medium build, ti mga 4 to 5 months, sarang pa sinaguro iya nga matago Pero ti kon inuguwa niya na 7 ka bulan, 8 ka bulan, sa aton sini nga mga kabombo, ti makahambal kita nga balanon na gid ina. Kag daw kabahol man iya, nga pati ang live-in partner ya, orang nga iya sini nga karelasyon, ang way man makahibalo, nga nagabusong gali ang iya sini nga partner sa aton sini makabumbo. Hindi bla? Do tama kabahol sang balibad sang sining magpartner kag ang ginalibugan sang ulo ko ang lapas PNP do nagapati man sa aton sini nga mga kabumbo. Nga hindi balanon amo sini mo sadto. Sa punto nga pagbata, patay, nagpanik ang iloy, daw kaginhaboy sa kanal, daw mas labi pag hindi nga bahol-bahol, di ba? No? No offense men sa kay Police Major Jose Vala Dublan, bala nato nga nagapangusisa ka na imbestigar man na pas PNP, but amo na blado do kabudlay patihan, kiti iban iya nga iloy sa aton sini nga mga kabombo, bisan sapat gani. Pagbunag nila, kag nakita nila nga way na iya sang way nagaginhawa, wala naghibi ang bata, tibisan ano kaluya sang ila siniya pamatsyag, ginatingwaan nila nga huluhampakon ang buli, masayon ang likod, so on and so forth, para nga basi palang kon may mga supon-supon lang na kang makaginhawa and eventually, mabuhi ang bata. Pero tido, kabahol naman na nga pagwa sa bata, kaway gahula gali, putson mo lang sa plastic, kag yaboy. Nakatipon na sang puwersa ang babaye, nga nagbata siya, isa lang siya, sa aton sini makabumbo. Kag makatilingalahan, although, sandig sa mga ubigay ni nga kung sini nga kilala, siling nga mga pangidaron sa babayi subong bumbutsam. Basta mag-edad ang babayi, mga lapaw na sa 20 anyos, prone na iya sa cesarean. Prone na sila sa cesarean operation kung sila ang magbata. Pero depende man na iya siguro sa bayi, but sa datos nga nauyatan sang mga kilala nato nga doktor, do nagasanto dira banwa. Ngati kung nagaedad sa 24, may mga bayi man nga pwede iya kag makasarang sa normal delivery nga ginatawag. May ara man nga kinahanglan gid iya nga isisaryan ini siya. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag ti araw-araw pa doon mabudlay man patihan nga way gid sila yakagi pa doktor. No? Kung nagapanamko ng imo sini nga partner, way gid siya way gid yan natingalang 40 anyos nga lalaki ni nga nagapangayo sang paho, nagapangayo sing kamas, may mga ginapanamkunan, lain ang panimaho, so on and so forth. Way gid yan sang changes nga nabatsaga ng 40 anyos? Ano ni sila sa aton sini nga mga kabumbo, way giniya kakita sang ginatawag nga sibilisasyon? Sa dini sila yan nag-star sa kagulangan,
sa aton sino makabuo no mga inosente no sus Maria kagusip po mayo pagurugan iya ka ang ido orang nga baboy kay ma-recognize niya pa nga nagabusong siya. Ari na lang sandig sa pagpanilag ko. Manok gani mang itlog. Pag tupa sa itlog ya sa duta, ginaidog ya sang iya nga tuktok para pahigaron sa ginhimo iya nga pugaran. Kaya that is mother tawag si ni Manwa instinct sang iloy, no? Instinct of a mother. Saton sini nga mga kabumbo. Ti karon adto ya ang babayi, saton sini mga kabumbo kay way nagaginawa bata niya putso niya nas plastic kag yaboy. Tiyan mo sinabla? Ang sabahin naman sang iya sini nga live-in partner ti do okay lang, do suwaay lang, why gid sang ti nagabusong, no? Kabudlay hangpon kay ti daw tama kabahol ang istorya. Ti may mga nagkagat man pero kita ni kita magpati sa kasubong sini. Saton sini nga mga kabubuti kabay pa iyang mahatagan ini sang nagakigo man nga ay tulupangod kag mahusisa ini sang Department of Social Welfare and Development or sang CSWD. 58 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12 diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini makutura. Nag-standby na si abi ko na kung ara nakagina si Sir Lindino. Anyway, pagbalik ta, istoryahan taman diri Banwa ining latest karon sa Claire Gergos sa murder case. Kay ang pagsungka sang duha ka mga suspitsado posible kuno makatuad sa mga panibag-o sining ebidensya nga sarang nga makatumod sang mga impormasyon sa sining kamatayon sang 36 anyos nga negosyante. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub maduli. Sa takna sini nga launa balik sa pagpangalagad sang pumbuhanay sa untok padamo sang nagapadala diri sang mensahe sa aton kalabanan mga babae pa siguro Iloy ini sa aton sining mga kabombo
nambalsakon sang isa sinya bumbot sa may nalipatan ka nga way gidya ka pamangkot ang iya sini nga live-in partner, no? Way gid nila maistoryahan nga sa malawig nga tion way magkaabot ang iya sini nga menstruation, no? Do mga kasubong sinabla may mga naglain nga korte sa iya sini nga lawas, no? Kag pila sa mga Iloy ni man magpatigan nga basta-basta na lang kung doon nagpanik ka mahaboy mo kuno ang imo sini nga bata sa guwa sang kanal, sa aton sini nga mga kabumbo, iban sina iya kalabanan sini nga babayi kung maghambal nga nagtaliwan ang imo sini nga bata sa imo sini nga pagbunag, ginahakos pa na nila, magluwas sa ginahakos, grabe pa nang nguingoy sa pagkalain sang buot no? Hamakon mo na nga ginhalungan mo sa sulod sang siyam ka bulan madula lamang iya sa isang iklap do mo snabla sa aton sini nga mga kabumbo. Kag inugin baton naman lang sang lapas PNP ang istorya sang babayi kag sang 40 anyos yang live-in partner or karelasyon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Maybe it's because kati hindi na nila luyag pa ining padakoon kay base kung may makabulasot, no? May makabulasot sa kahuyanan sa aton sinimatag palamati. Ay man kuno kay ang partner ko niya do momento nagabantay sa ospital sumong sa aton sini nga mga kabombo, but nagadipindi na haton lang sini iya nga luyag tani naton gid nga matagan man sang hustisya ining bata. Abal gani isang isa kananay niya titikon patay titani gin palubong nila sang insakto sa aton sini nga mga kabombo. Siyam ka minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang pagsungka sang mga suspitsado sa pagpatay kay Claire Gergos ang posibleng makahatag dugang sa kasanagan sa sining kaso nga nangin kontrobersyal matapos nga maangot diri ang pangalan sang isa ka pamilya. Apang bangod sa kakulang sang ebidensya batok sa sining ginakusaran nga pamilya, gindismiss sini sa aton sini makabombo. Kag ginpasakaan sang kaso sang Pavia PNP ang 3 ka persona nga amo ang may kailabtanan sa pagpatay sa kay Claire Gergos. Ini amo sanday Rodelin Sumbong, Rafi Soryoso nga naga-survey driver sang pamilya Lopez, kag Gardo Ibrahim nga nai-empleyado man nagatrabaho sa pamilya Lopez. Sa aton sini nga mga kabombo. Tiginakabig karon sang IPPO nga dako karon ang mabulig sini nga posible makatuad sang dugang sini nga mga balasihan sa pagtubod sa kung anong motibo sa pagpatay kay Claire Gergos. Standby kay i-check naton ang spokesperson sa Iloilo Police sa Provincial Office. May kantanan sa sining latest karon nga mga development tuhoy sa Claire Gergos murder case. Ang Special Investigation Team gin-deactivate na sadtong naka-file sang kaso nga murder batok iya sa pamilya Lopez. Pero why man ato nag-prosper? Ang nagpasaka sang kaso nga murder sa 3 ka mga personalidad amo ang Pavia Municipal Police Station. Kag sa keron ang magatutok sila diri among Pavia Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Major Rolando Aranyo kag pagabuligan ini isang Provincial Investigation and Detection Management Unit sa aton sini nga mga kabumbo.
Ti balungon kag usisaon naton ini what's the latest karon sa aton sining mga kabombo sa diin diri ang take off sang IPPO kag subong sang sining bahin karon sang Pavia Municipal Police Station. Aha. Standby kay i-check naton ina sa dili gid lamang madugay. May send ko dira ba si isa diri siya nga number pwede ma-contact Bomel. Dira. Oh, kay basi hindi basi lain nga number lang tawag ta may gin-share bago lang si Sir Lindiro diri nga numero. Nati i-check nato nina sa dili gid lamang madugay sa aton sini nga pagpangalagad. Aha. All right. Tabi, ano ni siya? Standby sa aton sini mga kabombo. Philippine Standard Time. 12 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Aha. I-check naton ina sa aton man sini nga pagpangalagad, okay? Ginatingwan naton nga makalabot sa linya ni Sir Lindiro. Aha. At hindi niya. Ay may kita siyang sa aton sinimatang palamati. Ara na si Sir? Okay. All right. 13 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diri man sa aton sining pagpangalagad sa linya naton si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro Jr. ang spokesperson sa IPPO. Senior Master Sergeant Lindiro, sir, mayong hapon si Bombot sa Manila, ikaw sa Bomboray sa Udto. Kaya lang, balikan ta si Sir Lindiro. Burot-burot out. Ma-adjust kita sang aton sining signal. Diri man sa aton sining karon iyang pagpangalagad. Kay may ara si Sir Lindiro abi sa area nga medyo mapropinot ang iya sining signal. That is why mapropinot karon pero testingan ta miliwat. Senior Master Sergeant Lindiro, sir. Good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboray sa Udto. Yes, sir. Bombo Cham, mayong hapon gid kag sa tanan nga nagapamati sa imong programa. Aha, all right. Sir, sa sining pagsungka karon sang duha, namely Rafi Sorioso and Rodelin Sumbong, ginalantaw diri nga may posibilidad na makatuga ini sang breakthrough sa Claire Jergo sa murder case? Yes, sir, no. Isa na sa actually ang pag-surrender pa nila kag ang kita sa probable cause ng atong prosecutor sa sining duha ka mga suspitsado no sa pagpatay kay Claire Jergos. Dako na actually sir ka breakthrough man sa investigation nga giniwat sa SIT kag sa aton nga mga ibang paging unit sa PNP. Okay. So sa karon may isa pagid ka personalidad nga gipasakan sang kaso of which nagapabilin iya nga at large. Ano na ang latest diri sa bahin karon iya sang pagtutok man sang IPPO sini, sir? So as of the moment, sir, wala pa na subong na to na-reach out si Ibrahim si Cardo Ibrahim, no? Isa ka masuspitsado nga may probable cause sa pagpatay kay Claire Jergos, pero ginapanawagan kani sa atong provincial director ni Police Colonel Adrian Acollador nga ini siya ang kabay pa nga magsungka man sa atong kapulisan sa mas temprano nga tinion. Pag deactivate sang SIT sang tion nga nakapasaka sang kaso sadto, sino na karon ang magauyat sining kaso? Sino na magatutok sila diri? Senior Master Sergeant Lindiro. So sa siguro aton na balikan ang Special Investigation Team na deactivate na siya after the filing of the case last January 5, no. So sa subong ina siya ang follow-up nga investigation para sa posible makatipong kita sa additional nga evidence sa iba nga mga suspitsado nga posible sa likod sa pagpatay kay Claire. Amo na ni subong ang Pavia Municipal Police Station nga kung sa diin na may jurisdiction sa primary crime scene. All right. So amo man to ang Pavia MPS ang nagpasaka sa kaso, sir, no? Yes, sir, with the assistance of the Special Investigation Team. Okay.
Alright. So kabay pa nga may dugang pagid sini nga mga development karon sa bahin sining Claire Gergos murder case kiti amo manining isa sa mga ginabantayan kag singgitan sa pamilya nga maserbihan sa hustisya, Senior Master Sergeant Nindiro, sir. Yes, Bombo Cham, no, kaga kabay patani nga ang ining duwa nga nag-surrender na kaga hopefully si Ibrahim surrender man ang ila pagkatubang sa korte sa sining mga panubugo sa ila magahatag pagid sa yabi, no, sa ibang pagid nga mga ebidensya nga pwede maka-pinpoint sa ibang pagid nga mga personalidad sa likod sa pagpatay kay Claire. Alright, sige. Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro, sir, thank you so much sa imo sining nga tiyempo ginshare diri sa Bombo Radio. Maayong hapon. Bombo Cham, thank you so much man kaga mayong hapon sa imo kag sa tanang pagpalamati. Alright, dari wamit si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro Jr., ang spokesperson sa IPPO. Ang bula karon ginatugyan na sa bahin sa Pavia Municipal Police Station nga mo magpadayon sa investigasyon with the supervision sa Provincial Investigation and Detection Management Unit. Ibaloon man nato nabi nagikan iya from Pavia MPS kung ano pagid ang mga lihok sini nila sa sining makabig naton karon development man sa kaso sa Claire Gergos sa murder case. Isa man sini ka krimen nga natabo diri banwa sa probinsya sa Iloilo, nasapuan ang bangkay niya dito iya sa may banwa sa Santa Barbara. But sa paghusisa sa aton sila kapulisan sa pag-imbestigar sa Special Investigation Team, natumod nga ang origin sang crime scene dito iya mismo sa balay sang biktima sa Deca Home sa Panwa iya sang Pavia. Ti sa aton sini nga mga kabombo hibalo nato ng dugang sini nga mga impormasyon sa bahin man karon iya sang in charge na, no, nga municipal police station sa pagtutok man sining kaso karon nga pagpatay sa 36 anyos nga negosyante. Ti sa aton sini nga mga kabombo ang isa sa mga ginapamangkot kag luyag ng mahibaluan ano ang rason, ano ang motibo sa pagpatay sa kay Claire Gergos. Diri man sa aton sini nga pagpangalagan. Check nato nabi ang linya sang Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station sa kun ano naman karon ang lihok nga patigayunon sang Pavia MPS para iya nga mahatagan sa nagakigo sining hustisya ang kamatayon sang biktima kag sa nailo sini nila iya nga bata nga tatlok tuig. Sa aton man sini nga mga kabombo. Oras 20 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa triman sa pagapangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Alright, now standby sa aton sini nga mga kabombo. I-check na naton this time sa aton sini mga kabombo ang linya ni Police Major Rolando Aranyo. Sir, si Bombo Cham, live ikaw sa bombohanay sa udto. Mayong hapon, makita ka sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo, subong man sa YouTube channel kag live ikaw sa 837 kHz sang aton sini nga mga radyo or lilisuan sa aton sini mga radyo. Once again, mayong hapon, Major Aranyo, sir. Bombo Cham, mga hapon gid kag mga hapon gid sa tanan nga mga listener, viewers sang Bombo Radio. Major, ano ang imo sining mahambal karon na tuhoy sa development man sa kaso sa kay Claire Gergos? Granting ati ang mga gimpasakaan nyo sang kaso, 3 out of 2 nagsungka na karon, Major Aranyo, sir? Yes, no, gina-welcome gid naton hindi nga mga development binagid Bombo Cham ang pagsungka sa isang aton sini nga mga suspect, respondent, no, especially si Rodelin Sumbong at si Rapi Soryoso. May isa pa kita karon nga wala pa maka-surrender ining si Gardo Ibrahim, Major Aranyo, sir? Yes, no, may isa pa kita ka-suspitsado sa persona sini ni Ibrahim, no? Alias Muslim. Alias Muslim. All right.
Major, karon ang IPPO kasunod sa pag-deactivate sang SIT ang magatutok na gid sinadiri bago ko lang na istorya si Senior Master Sergeant Talindiro. Ang magatutok gid sinadiri ang talatapan na sang Pavia Municipal Police Station with the help sang Provincial Investigation and Detection Management Unit, sir. Yes, that is correct, Bumbutcham, no? We, the Pavia Municipal Police Station, as the lead agency na karon or lead unit, considering ang krimen diri natabo sa sa Banwa sang Pavia, so kami nang master head sang pagpadayon sini sang investigation sa angot sa kamatayon sini sang atong biktima nga si Claire Gergos. Major Aranyo, sa luyang naton may baluan, ano ginang nangin balasihan sang Pavia PNP and of course with the assistance sa tuanay sang SIT para nga ma-file ining kaso batok sa tatlo ka mga suspitsado karon? Of course, no, ini bunga sang in-depth investigation na ginkandak. Sang amo to nga time ginapangunahan sang aton nga special investigation team. Kaupo diri ang katapo man sa Pavia Municipal Police Station kag sang Santa Barbara Municipal Police Station. So bunga ini Bumbutcham sang mga panaysayon man sang aton nga mga witnesses. Kung sa din nakitaan ninyo nga mas mabugat ni ikumparar dito sa mga ginfailan sang kaso, Major Aranyo, sir? Kamagin Bumbutcham? Siliko, mas mabugat ang mga ginhatag nga mga informasyon sa mga nakakita, mga resource person, sa mga witness naton nga silaya ang ginatudlo nga may mga partisipasyon, ikumparar naton iya sa mga sasadto nga na-involve man sa sini nga kaso, sir. Yes, no, ang mga panaysayon o kung ang testimony sa aton nga mga witnesses, amoy nang naghatag man isa ka dako nga ka weight sa kaso ni which nga na index ang tatlo ni ka mga suspect naton. Although nga ang iban nga mga ginpangpailan sang kaso na acquit temporaryo sa aton nga Iloilo Provincial Prosecutor's Office tungod nga may makit-an sini sang mabugat nga tawag naton nga mabugat sini nga rason para nga ma-index sa kaso. But ang tatlo ni namely si Eduardo Ibrahim alias Muslim, no, kag si Rapi Soryoso, kag si Rodelin Sumbong. Ang Rodelin Sumbong, so amoy ni Sumbong ang napasakaan gid sang kaso before the court. Kag ti Sumbong may ara sang warrant of arrest kag duha nakasurrender na kagari na subong sa pag-inakop sa aton nga otoridad. Ginalantaw man sang IPPO sang Pavia Municipal Police Station dira karon, sir, ngati with this development sa pagsungka sang duha, may isa pang at large, nagahilapit na gid lamang mahatagan man sang hustisya ang pamilya Gergos. Yes, that is correct, no. Ang maayo sini kay tungod nga nag-surrender sila, mapadasig na sini ang pag-hear o kung pag-try sang kaso before sa aton nga regional trial court. So ginalauman naton nga in sinus possible time matagan man naton sang hustisya ang kamatayon ni Claire Gergos. Kag of course Bumbutcham, gusto ko lang emphasize man nga the Pavia Municipal Police Station as the lead unit na subong with the assistance ng aton nga Provincial Investigation and Management Detective Unit, no, sa aton nga IPPO, dugang pagit kita nga magpangita sang ebidensya para nga mapapag-on pagit naton ang kaso. At the same time ma-refile naton later on kung makakita kita sang mabugat nga mga ebidensya, witnesses
against man sa mga ginpang-akwit sa ngaton sini nga Iloilo Prosecutor's Office. Okay. Kabay pa nga matagan naton sang hustisya. By the way, before we end, Major Aranyo, sir. Sir, may mga feeler na bala kamo na baton dira sa Pavia Municipal Police Station nga may plano man nga magsungka ang isa pagid sa mga suspitsado ining si Gardo Ibrahim alias sa Muslim? So far, wala pa kita sa mga informasyon nga na baton with regard dira Bumbucham, no? But mag-surrender man sa kung hindi, again, ang otoridad, especially kami sa Philippine National Police, magapangita gid sang pamagi nga madakpan ini ang aton nga at large nga si Eduardo Ibrahim. No, di same man sang natabo, no, kay biskan hindi mag-surrender ni ang biskan wala na mag-surrender si Rafi Soryoso kag si Rodelin Sombong sa gyapon pangitaon man ni siya gyapon namon, no. Kay may mga tracker team kita nga ang tanan nga PNP units, may mga tracker team ini nga magapangita sa mga wanted person. So kay Subong si Ibrahim si Eduardo Ibrahim isa na siya subong ka fugitive sa aton sining kasubuan, no, isa na sa ka-wanted person. So amo ni siya manging implication sa iya, pangitaon siya gyapon sa aton nga tracker team. Aha. All right. With this information kag sa time, Police Major Rolando Aranyo, sir, thank you so much. Mayong hapon, God bless na sa inyo. Madamog man nga salamat, Bumbucham, sa opportunity nga ginhatag mo man sa amon para makapalabot kita sa impormasyon sa aton sining nga mga pumulyo. Mayong hapon. There you have it, si Police Major Rolando Aranyo, ang Chief of Police ang Pavia Municipal Police Station. Kagamo man karon niya magapanguna sa patigayon sang dugang nga pag-imbestigar agod nga maserbi ining hustisya sa kay Claire Gergos kag sa iyaman sini iyang pamilya. Sa aton man sini nga mga kabumbuti kung nagapamati man dira si Gardo Ibrahim alias Muslim, now wanted person ka na subong Mr. Ibrahim, iko na ko sa imo magasungka ka na lang sa otoridad. Kag ituan mo kung ano paginang niya mo sininga na himaluan sa sining kamatayon ni Claire Gergos. Sa aton sining mga kabumbo, isama lang diri ang sagyapo nagapabilin sa aton sining paminsaron mo, palamangkutanon, hilabi pa sa aton sining mga kabumbo nga nakasubaybay sa sining umpisa tubtob iya nga nakalabot kita karon sa mga gipasakaan na sang kaso. Tinamo sino nagapamangkot ano iya ang motibo abi, no, ni Rodelin Sumbong, ni Rafi Soryoso, ni Gardo Ibrahim nga patyon si Claire Gergos. Kay ti why man diri hindi man matuon sa robbery, kay why man sa may mga nagkaladula. Ano ang madalom sining motibo sa tatlo agud patyon ining nasambit karon iya nga negosyante sa aton sining mga kabombo. Ti kabay pa nga makakita na sang mabakod sining ebidensya aton sin makapulisan para nga matumod ang mga tawo nga may kahilabtanan pa iya sa pagpatay sa kay Claire Gergos. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa, tingwanta nga malabot man diri ang BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May kantanan sa sining kagustuhan, luyag, handom, o kon damgo ni Department of Agriculture Secretary William Dar nga ma-import naman sang tinulada nga galunggong o kung ining ginatawag sini nga tamudyos kay way na kuno tamudyos diri sa ton. Lakip na sang operation sa Public Safety and Transportation Management Office, batok iya sa illegal parking. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang oras 31 minutos na nakaligad sa Tak ng Alauna. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying?
Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na bala magsabat sang pamangkot nga nagibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon Pin Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombohanay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Committee Chairman on Agriculture sa probinsya sa Iloilo nagalibog ang ulo sa sining kinapayag nga shortage kuno sang isda. Particularmente ining tamudyos, galunggong. That is why nga ma-import ang Department of Agriculture sang 90,000 metric tons. Ang aton gali nga shortage is 90,000 metric tons sining tuig. Sa aton matag palamati. Di ma-import kuno si Director or si Secretary William Dar sang frozen isda sa aton sinimatag palamati by the month of June. Kung panugutan kuno nga makaparesto sang natinilikdan nga iniro nag-import man to sang 60 million or 60,000 metric tons sang small pelagic fish sa aton sinimatag palamati. Ti balon ta kung bala may ara gid man sang ginatawag sini nga tawag sini shortage
sang isda diriya sa aton sini nga mga kabumbo kay isa sa mga ginalantaw dito may ara kuno sang epekto pa rin kuno Bagyo Odette sa no ganito Bumbo Umel no do mga Disyembre ito yung ulihin nga bagyo sino ganit niya basta nga malingaran na bido kakalipat kita tayo agaton pero tayo mga nag-igo to di sa to do ulan man lang to kag baha sa aton sini nga mga tagpalamati pero ang isa sa mga nagpakamang sang supply sang isda kuno diri suno kay Secretary William Dar ang Bagyo Odette tinagligad tong tuig di ba sa aton sini mga tagpalamati tinagpagwa ang DA sang administrative order nga magapasulod diri sang frozen fish no sa aton sin matag palamati amon tong ginihimo nila sa nagligad sa aton sin makabumbo no ti may approve kuno nga 38,695 metric tons nga sarang pa iyang i-import sa aton sini nga mga kabumbo pag abot sang imported fish gilayon kuno ini nga immediately gilayon kuno nga i-dispose ini 20 days upon arrival sa aton sini karon nga mga kabumbo kag agod nga magpanigurado makwa lang kuno kita sa mga importers nga mga masaligan kag medyo barato sa aton sini karon nga mga taga sa aton sini nga mga kabumbo hambalyasin niya dapat ang importer ang magpasugot nga ibaligya niya ang iya sini nga imported fish sa maximum nga balor nga 90 pesos kada kilo kag 500 pesos tagsa ka metric ton kung volume ang ma-award sa iya. Ang dapat ang source ang iga-import naton ng isda ang way naghalin sa illegal, unreported kag unregulated fishing sa aton sini nga mga kabumbo. Balik-balikan tani dugang bala kay nagastanbay anay sa aton sini nga linya si Mr. Jack Cacunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, si Bombot sa amin ni maayong hapon. Bombot sa yung hapon kag hapon gid sa aton tagpalamati sa Bombo Radio Iloilo. Madamo na sa mga motorista naton hilabi pa iya mga tag-iya sang private vehicle ang nakabaton sa warning nagikan sa Public Safety and Transportation Management Office nga mga parking sa kilid sa dalan which is designated as no parking area, Mr. Cunlo, sir? Ginatos na ang aton nga na butangan sang warning kag ang aton nga opisina upod sang mga patrols naton no motorcycle kag mga patrol naton sige-sige ang pag-remind sa aton nga mga karsadahon nga kung sa diin mga no parking zone ni Bombo Champ. Medyo nagluwag kita because of pandemic Bombo Champ but moving forward nakita tanan no so hindi na pwede nga i-rush naton ng pandemic kag nag-implement na kita sa pong stricto sa aton nga mga road regulations sa syudad Bombo Champ. Sa aton sini nga mga kabumbo para nga ma-remind man sila, Sir Jack, within sa area sang city proper diin gani dira ang mga no parking zone naton. Bombo Champ ang aton nga SNART Jane Basa naton ang aton nga SNART extension ang aton nga Valeria Street, Ledesma Street naton Bombo Champ ang aton nga Delgado Street Bombo Champ amuna no nga mga major roads naton diri sa city proper area ang hindi pwede ka parking ang designate na naton nga parking area ang porsyon sa aton nga Guangpo kag Aldiger Street kag ining mga karsada bala Bombo Champ na palapos dito sa may Molilone area
kung sa diin na wala masyado sa may nag-aagi ng salakyan dira. All the rest sa Bombo Champ, mga no parking zone nato ina sila. No, right. Sir Jack, ang ginahimo karon sa aton sini nga PSTMO is nagapangbutang sila sa mga warning signs. May mga ginpandakop naman bala kamo or ara pa lang kita subong sa stage gati naghatag sa nga grace period, luligwa na jutay, remind anay nga hindi pwede ka parking, amo sini mo santo. Anong aton karon nga gina patigayon, Sir Jack? May mga ginpadakop na kita Bombo Champ kay tanan ini gina-document naton. Ang tanan nga napaskilala naton, may team ina nga area by area kung sa diin nga makita sa record nga na-warning nga na ikaw pa, pero pag sunod nga adlaw o sa hapon nakita ikaw balik, ginadakop na ina Bombo Champ. Nagahatag kita na isubong sang warning mga 1 week na ini Bombo Champ as buwas Friday para maka-adjust man no ang aton nga mga commercial establishments area nga naanad bala Bombo Champ no nga gintagaan na sa sanggabay nga consideration during pandemic. But because nga kailangan naman nato ni-remind ang ilang mga client, kag mismo man ng mga owners ng establishment, that is why nga ginwarningan na alay nato na Bombo Champ. By next week, upod na ni naton ang LTO para sa pag ang aton HPG, kag ang aton nga kapulisan Bombo Champ para sa pag ticket na gid no. Kung wala man sang driver Bombo Champ, pag-alarm na gid no sang ila salakyan mo silingon, kung i-alarm nato ni na sa LTO gina nga mga charges and violation Bombo Champ. Alright. Sir Jack, idugang ko na lang. As far as I can remember, may ara kita sang ordinansa bala nga sa sining reserve parking or no reserve parking ordinance. I-implementar man ni naton? Yes, right na kita ordinansa na tuloy ginakuha, no, ang makita. May nara na kita na confiscate Bombo Champ nga mga reserve parking signs during the course ng aton nga pag-operate no since Monday Bombo Champ no. So may ara ina iban Bombo Champ nga wala may ako at agiyagi na confiscate na nato na, but ang mga iban nga establishment nga may ara ginwarningan man na sila ginapakuha sa ila, but pero kung nakuha at kung naagyan na Bombo Champ pinangadalan, ang next naton nga agi kung nara gyapon gina-confiscate na ina kaga ginatikita na no kag may multa ina nga 500 pesos sa Bombo Champ. Pero may mga ano ni siya, sir, ang no reserve parking ordinance na to, di ba ma-exemption ini kung mga for example mga pawn shop, mga bangko, exempted ini sila sa ordinansa, Sir Jack, no? Ang mga financial services na to na Bombo Champ no, pwede makapark sa ila Bombo Champ no for financial services nga mga area Bombo Champ. All right. Sige, Sir Jack, thank you so much sa imo sining time kay mga impormasyon nga gin-share diri sa Bombo Radio maayong hapon, kid. Bombo Champ sa inyo man sa Bombo Radio. Salamat man sa oras kag simpo perme. Maayong hapon liwan. Alright, there you have it, si Mr. Jack Kakunlo. So, may mga may mga warning kung una ka palang masiplatan sa pag-operate balik sa Public Safety and Transportation Management Office. Sa aton sinima Kabombo, may warning. Pero take on sa sunod kung madakpan ka kag second offense mo na, i-alarm na ninilang imo siningas lakyan. Sa aton sininga mga Kabombo, amo ning isa sa mga ginapatuman man karon nga pagdisiplina para hindi iya mag-tiner or on-road parking. Kaya ang mga dalanon na naton, ginpalapad, gani naton mo ning purpose sang road widening. Ginpalapad ta para nga ma-accommodate ang volume sang salakyan kag hindi magpugok ang dalagan sang trapiko. Ugaling kita natabo iya sa pag-road wide, pagpa-road wide or pagpatigayo sa road widening sa aton sinimadalan, iho di carbon niya. Damo na lipay kay imbis nga malipay kita kay naglapad ang dalan, hindi na masyado magpugok talaga sa trapiko. Damo na lipay kay ginimo nila parkingan. Tiyo makolmos na banwa. Nagalibot karon ang Public Safety and Transportation Management Office sa pagpangdakop sining mga naga-on-road parking sa aton siniya nga mga Kabombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby man kay ating wanta nga makalabot sa linya karon ni Director Remya Apari sang BFAR, no? Sa pagibalota kung diribalaya sa bahin sang Region 6 may shortage kin mamala sang isda dire.
Partikularmente sang sining galunggong kag ining sardinas blang ginatawag nila, ining sardines. Kung shortage do wala man, no? Kay amo ta garing hatag na tagtang example sa bahin iya sang Tibyaw Antique. Literal to yang naga ulan ang isda. Paano karon nabi iya nga makambal nga mayara sang shortage, di ba? Kag may mga lihok man ganing BFAR para nga hindi kita maka-experience sang shortage nga ginatawag. Ining may mga ginapahuwayan sa pagpangisda sa mga kasubong siniya nga sahi sa nga isda sa aton sini nga mga kabumbo. All right, i-check nato na si Director Remya Apari sang BFAR Region 6. Director, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Maayong hapon, ma'am. Ngayong hapon, Bombo Cham. Ngayong hapon sa tanang tumanti. Director, ang Department of Agriculture karon nagaplano nga mag-import sang isda bala frozen fish, no? Mga na-mention dre mo ang galunggong kag ining sardines ang gagmay nga isda kay man by June kuno kulangon ang aton siniya nga supply diri sa pungsod Pilipinas sa bahin sang Region 6 sa Western Visayas. Makambal bala kita as of now, Director, or sa pag-abot sa bulan sang Hunyo makabatsagi man kita sang shortage sang isda, particularmente sa sining galunggong kag ining ginatawag nila nga sardines, sa Director? Diri sa Western Visayas, actually, ang data natin, the information tells us na wala kita sang problema in terms of fish supply. We are 113% sufficient sa first quarter. Kag sang last year, 115. So far, wala kita nagnubo sa 100% na fish sufficiency level, meaning pwede gid siya makasupport ang atong supply diri nga isda sa Western Visayas. But silingon, bugana kita diri not only sa sining species ang isda, particular species, kundi sa pagkabilugan niya, Director. Yeah, sa kabilugan, sa pangkabilugan nga classic, nagkakalain-lain nga klase sang isda, including mga bango sa aquaculture, kag amo na ang capture nga sa galunggong, sa iba pa nga mga pati aloy, no? Amo na ang pinaka-major pa natin diri, fish commodity sa Region 6. Kay ti, kung maghambal ikaw sa aquaculture naman, do halos every quarter, iya kadamo man diri sang aton nagapatigayon sa aquaculture nga naga-harvest man, Director Apari? Yes, Bombo Cham, wala kita sa experience pa so far nga may deficit kita sang isda diri sa Region 6. Pwede ba ni naton mapakigbahin sa iban nga region kung magkinahanglan sila, Director? Yes, Bombo Cham. Actually, we are doing that already during pandemic. Kag sang time nga, during pandemic, kag sang time nga kinahanglan makapadala kita sang isda sa Metro Manila. Naga-facilitate kita to transport sang mga isda nga diri sa aton, bangos, kag iba pa mga galunggong other fishery products sa dagat, nga ginadala dito sa Metro Manila para nga mapunan ang kakulangan sang isda dito. Kag even in the other provinces here in Region 6, nagalibot na ng isda, balaan na sa mga traders kung diin ang may kinanglanan sa isda. Kag kung diin makuha sang isda diri sa Region 6. Okay. Ini, Director, sa piyak pa, kung bulubalik-balikan ko ang datos na last year, napiktuhan pa kita gani isang bagyo. May mga nagka-damage pa, but still, why kita nagnubo sa 100%? Yeah, yes. Oo. Why kita nagnubo sa 100%? Okay. Ara hapon. Alright. Sige. Director, thank you so much for your time kay sa confirmation nga why kita diriya sa shortage sa Region 6. Yes, Bombo Cham. So far, record shows wala kita shortage dito sa Region 6. Alright, sige. Once again, good afternoon, Director Apari. Maayong hapon sa liwat. Thank you so much for your time. Yeah, mayong hapon man. And, there you have it, si Director Remya Apari. Yung kupukaw kay Director, kay Secretary Dar.
Liyong kupukaw siya. Kung may number ka na, tawagi sa kagamalang nga direktor. Sekretary! Bugtaw ka! Nagikan sa imo sini nga dalanggohanon! Oh. Kung sa istorya ko pabla kagapon mumumel sa isa ka psychiatrist. Sila niya ti, bala mo, kung ang tawong nga ang iya paminsaron kuno wala na bala nagaangot sa realidad. Ti makonsider kuno ina nga psychosis. Oh. Kung ako kay Secretary Dar, mapatsik up nako. Oh. Delikado na site. Delikado na mga mamos na kakurulba niya. Makon mo mga napinsar mo ya, way nagaangot sa realidad. Ti nga mambal kabi nga way nagaangot sa realidad mo butsam. Ti way sang shortage diri sa Western Visayas. Kag kon mangayo kunong iban nga probinsya, pwede kita to makapadala. Nano-ano man niya si Secretary William Darman. Oh. Nga may import ka gini mo ya sekaw. Balon? Oh. Oh. Askad na lang tutunlan na kay. Oh. Matamat na nga nang balasahay bumbuong melo sang mga bagong secretary sang tagsasi ni talatapan. Oh. Parehas na. Ang finance secretary Benjamin Jokno ang mapungko sa secretary sa Department of Trade and Industry si sito ganing yung isa ka gina nalawag ko na to pero nalipat ko sa pangalan si Felipe Medalla. Oh, ara si sir nan. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Si Felipe Medalla isa ka ekonomist sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Siya ni ang nagpungko as NEDA chief under the presidency of Joseph Estrada. Sino pa yung mga panghingadlan nga magapungko sekretaryo? Tiglikom. Sakaan tadi oh. Hambal ni President-elect BBM ang ibutang ko nga masunod nga sekretary sang Department of Public Works and Highways amo si SMC Tollway CEO Manny Bunuan. Oh. Ano sa aton sini makabumbo. Manny Bunuan. Si Bunuan nangin Assistant Secretary under sa Ramos Administration, Under Secretary sa Estrada Administration, kag na-promote to Under Secretary sa Arroyo Administration sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sadto siya ni ang SMC or San Miguel Corporation Tollways President and CEO sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh. Sino pa gid ang mga pangingadlan nga bagong Secretary Alfredo Fred Espinosa Pascual. Oh, si Pascual ya ano ni pungkuan ni Sir Pascual sa aton sini nga mga kabumbo. Siya ang magapungko as Department of Trade and Industry Secretary. Bali I stand corrected, si Felipe Medalla gali magapungko ni BSP Chief. No? BSP Chief, Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa aton sino makabumbo. Tiway pa din namin napilian ng Department of Agriculture Secretary. Kay Pre William. Darha.
Ibasi ko nga paminsan rin sa hasta lang tas June 30 na eh. Di sakuon ta ni. Ti way man gali sang shortage, no? Prewell. Prewell pre, why shortage pre? Ti may import kayaw. Ano plastada man? Badly needed ged. Sa aton sila mga kabubo, tiyambal gani ni Direktora Parisi niya, bisan manghatag pa kita bumbot sama, bisan manghatag pa kita sa iban sining probinsya, pwede gid kag ginahimo na naton kaysang sining pandemic nahimo na sang BIFA Regional Office 6 sa aton sining mga kabumbo. Kay hindi man lang galunggong, hindi man lang tamudyos isda di sa aton. Bisan mamunit ka lang gani dira sa may sa may Iloilo River, dabla. Sari-sari iyang mabunit mo. Maninoy dante, nung nabunit mo to sa nagligad, gani? Magluwas sa Kataw. Ano tong nabunit mo sa Iloilo River? Pero why na sa Kataw, may mga bulgan. May mga lapu-lapu na da. Kung isa pati si Manjilan, gani mabunit mo na si Manjilan, why na ya? Ano man si Secretary Darman, kadua ka na sir ha, nagligad to, import ka man, ang nabalamoy mo ya, import lang permi, why ka nagiging sang iban pa nga, nabalaan nga mo now, por Diyos por Santo, bantayan ang iban pagin sining hingadlan, nga, mangintig likom sa BBM administration, PBBM, President Bongbong Marcos. Pero kagapon, before sang before sang tawag si ginagari, sang proclamation, damo itong nagapalibog kaya may mga pangalan kuno nimo. For example, sa kay President Noy Aquino, Pinoy. Sa kay President Rodrigo Duterte, iban sila tawag siya Pidots, may ara man nga PRRD. Sa kay Bongbong Marcos, kuno ano yung tawag siya? President BBM? Tipro islang kuno na nila. President Ferdinand. Ito kuno kabudlay. Pero may hayo kuno ni si si BBM, si President-elect ka BBM, bungit, no? Bungit. Amo ning tawag siya si Bungit. Tawagan ni siya niya, ni Senator-elect si Escudero, si Bungit. Closeness lang duwa, si Senator Chisto nag-drive sang nagligad to sa iya pagkanto ito sa dito sa provincial capital to. Sa aton sila mga kabumbo. Di para bantayan ta, pero ako mas mayo guro nga PBBM na lang no? President BBM amo nang tawag siya kay do mas ngayan sila. Sa aton sining mga kabumbo. Anyway, dugang sining mga balita kay impormasyon bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Miss Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Pirmi ka bala panguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kun may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang sa katawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung
kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi sang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green. Sa itanan mga kabombo, 11 minutes after 2 o'clock, 11 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Yari na kita and welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine on a beautiful Thursday. Okay lang ang aton nga
panahon. Hindi man amo na katama ka init. Kumusta ka mo? Nabusogid ka mo sa inyong nga lunch. Sa mga nagtulog-tulog dira, kumusta ang damgo ninyo? Kabay pa colored. Joke. Sa mga teachers naton, nga daw more gid ang workload. Sige, I hope sa inyo nga pagpahuway-huway, na-recharge gid ka mo and ready again sa pagpadayon sa mga ulubrahon nga damo gid nagahambal nga sangkatambak. Okay, tambak-tambak nga mga ulubrahon. Sige lang, teachers, di ba? Gilang Anyway, sa inyo tanan dira mga kabombo, welcome diri sa kahapon lamang program and welcome man sa aton dira nga mga letter senders. I'd like to thank you for the beautiful stories nga gina-share ninyo diri sa aton sa KLP. Kag ang iban man, pwede man nga hindi lang mangin listener, kundi nga pwede gid nga mangin sender, mangin sharer sa ilang nga stories diri sa kahapon lamang program. Ang himuon lang taga-itsempo, kag sulata ang inyo nga mga inagyan sa kabuhi, nga hindi nyo gid malipatan, nga feeling nyo do ka namin gid nga i-share, kay maibilin gid ka mo sa ating mga tagpalamati. Go ahead, write that story, and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Laki sa mga pictures para nga mas fun, interesting, sadya ang aton nga paghatag oras, pagbasa sa inyo nga mga istorya. Pwede man sulaton ninyo sa gihapon, good gidina. And ipadala nyo lang, Carol, sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan nga nag-join sa aton sa sining nga hapon, welcome. And salamat kid, kag sa mga mag-join pa dira. We're just about to start everything diri sa KLP. So ari na ang aton nga ang bahanon para sa inyo tanan. This is from the Bombo Music Festival from Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't
a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Pampagana lang para sa ating program, I Need Your Love, Albert Acolado. Para sa inyo, ready na kamudira? All set na? Ready? Alright, ako ready naman para nga magdulong sa inyo sa ating mga na-receive ring, ang mga kasaysayan. May luyag nga ipaapa si Inday sang lapas, story about her mother. Okay, again, no? Because wala pa man natapos ang month of mothers, which is month of May. So, ari kita sa luyag i-share sa ato ni Inday sang lapas, nagasugod sa pagsilingan sulat, Dear Tita Regine. Nanay ang kasanag sang panimalay. Ara sila sa tion sang aton nga ups and downs. Ara sila magasuporta sa aton at the end. Kag sila ang pinakaisog sa tanan. Based sa science, giving birth is second to the most painful thing a person can ever feel. It is next to the feeling of a person that is being burned alive. Ang akong ipasakop nga istorya, parte sa amon nanay nga warrior. Si nanay nagdako sa ika-second family, bale Tita Regine, kaduha mamana iya nanay, kay nabalo. So ang iya amay, isa ka mananggete, kagang iya iloy, isa ka plain housewife. Tungod siguro nga, second family lang day nanay, hindi marikawan, nga nagairinaway sa ila panimalay. Especially, magmaoy ang iya utod sa iloy. Tungod palahubog ini, kag daw hindi sila mabaton nga pamilya. Pigado lang day nanay, pero natinguaan man sang iya ginikanan nga makatapos siya sa kolehiyo. Fast forward. Sang una, uso po ang love letter. Kag dira sila nagkilalanay ni Papa. In short, gintadhana gid sila, kag nagdayunay. There's no distance when there is love. Kag nagbunga ang ila pagpalanggaanay sang apat ka mga kabataan, kag buro babayi. Ika-third ako nga bata. Si Papa, somewhere sa northern Iloilo, he is from there, kag si nanay, taga La Paz. Nagupod si nanay kay Papa, kag nangabuhi sa lugar ni Papa. Simple lang ang amon pangabuhian, taga-bulad kami isda. In short, ugaa. So gabulos-bulos ang akong ginikanan sa pagpulaw sa fishing port. Mayad lang kung permi may panguha, kag wala bagyo or ulan. Kami nga mag-ululutod, gabulig man maghimbis isda, manaktak sa trapal, hakwat kapil. Kung wala, pamulad, ngita naman medyos kung ano dira makartahan. Ang balay nga ginatundugan kaamon balay, hindi amon. Pero may abiso man katag iya, mientras nga kinahanglan niya na ang duta, magahalin kami. 14 years old na ako, third year high school. Sang nag-abiso ang tag-iya, nga iya na ini kinahanglan. Nagsaylo si nanay kag papa, dala ang amon agot sa La Paz. Kami kamagulang kong ikaduha, nag-eskwela pa, kag alang-alang mag-transfer. Ginbilin kami ni Papa sa amon pa kaisa, kag diri nagsugod ang mga pagtilaw.
nga mahambal ko man amon kalbaryo. Nagpadayon kami sa akong magulang eskwela, kag that time college na siya. Permi pa ako sa tugahinibi, kay first time namon nga mag-estar sa iban nga tawo. So wala namon nahibalaan nga mas mabudlay pagidgali ang sitwasyon sang amon ginikanan. Pagsaylo nila, nag-abot sila sa syudad kaagahon na, kagainulan pa, do mga basang sisiw sila. Way back before kami nagsaylo, maging patindog na diridaad si Papa sa lapas ng balay. Nga in case nga pahalinon kami, may pulian kami nga balay. Kabudlay sang ila sitwasyon. Labi na gid, nawala pa sila sang source of income. Naistorya na ni Nanay Sadto ang ila sitwasyon nga nag-abot sa point nga wala na gid sila tilig-angon. Mayad lang, natagaan sila sang iya man hinablos ang bugas. Grabe man nga pag-adjust namon sa magulang ko sa uma. Ara na ako sa point, agahinanakit sa among ginikanan. Kun nga ginbilin tamon sa iban nga tawo. May bakante nga lote sa likod balay. Nagro-garden si Papa sang dahon kamote. Hay dasig man magturubo. Ginabugkos na nila, kagibaligya sa talipapa, nga biskan papaano may ginagawi man sila. Nagalaga man sila sang pato kag manok. Ang utod ni nanay nga laki, laon ni siya nga permiga pahubog, sa balay na nag-estar, didto siya sa may kusina namon. Kaagi man si nanay, libod uga sa bilog nga barangay, diri sa amon. Sa ulado yan na ang mga lulutsan, kaya hambaligani, tanan ko nga kanal, iya na agyan. So nagpasakit si Papa. Napas mo siya siguro, Tita Regine. Biska na inita na ina siya, hindi siya kabatsyag. Sobra pa kuno sa malaria ang nabatsyag niya. Ang bininanay, mapatay na lang si Papa. Kaya wala man kami sa biskan pagpa-ospital. Isa ina sa mga weakest chapters ni nanay. Pero wala gid siya nag-give up. Sa ginalibudan ni nanay, may nakilala siya nga manugbulong. Ginpabulong niya si Papa. By God's grace, nag-ayo si Papa. Kag nakasip sa pinsapi na sila sa ilang pang-adlaw-adlaw nga tanan. Ang tiyo ko nga palahubog, Tita Regine, kung aga pamunit na siya, adlaw-adlaw, tilapia, ilasudaan. So amat-amat, naging okay ang tanan. Kami sa magulang ko, taga-summer lang kami na kapuli, diri sa city. Naga-part-time tutor na ang akong magulang, kag dira kami gakwa balon, kag mga inugbakal project sa school. Madiskarte kami ni nga duha, Tita Regine, kay galuto kami ni Yema, kag ibaligya sa eskwelahan. Hasta nga, dako nga pagtilaw ang nag-abot sa amon tanan. Nagdamo nga amon pato, kagang amon manok. Ang kurungan, ara sa likod balay. Maagi ka sa kusina, kag malabyan man ang katre ni Tiyoy. Si nanay, ginaulcer ina siya. Kag kasamiyan na, matimpla gatas. Manaog na to siya sa kusina, kag mag-init tubig. Mga 2:00 ang kaagahon. Nagasiniyak ang mga manok. Hay, uso gidto ang kawatay manok. Kag timing man nga nagbangon si nanay, kay mainom siya gatas. Sang gabi nga na, nagpuling akong tiyo nga laon, nga puwerte kahubog. Nagsiniyak ka mga manok. Tinanaog si nanay sa kusina, wala niya ginpasiga ang suga, tungod si tiyoy, kapahuway man. Ginli niya ang kurungan, sang hinali lang. Nagmanhid ang iya ulo, kag nangayo siya sang tabang. Sa may kurungan, may lubina dira. Nagbangon si Papa, kay base abi niya nahulugan si nanay sang lahing. Pero ambi mo kung ano gali si nanay na ano siya? Nabangkawan siya tita, halin sa iya nga gising-gisingan, lapos sa iya nga hitsura. Oh my God. Wala liwan nga nagbangkaw ang mismo niya nga utod man lang. So nakita ini ni Papa ang iya nga sitwasyon, nagaralain gid ini. Kag nangayo siya tabang sa amon nga kasilingan.
Sang time nga adto, ang magulang ko nga isa nagpuli da sa balay. Dira nagtulog. Gastayin na siya sa iya obra anay. Sa nakita niya ang sitwasyon ni nanay, ginpaandaman niya ang akong tiyo. Nga kung ano matabo kay nanay, patsyun niya man ini. Gabuton patani katiyo ko ang bangkaw nga gaungot sa ulo ni nanay, pero ginsaway ini siya ni papa. Madamo ang nakiusyoso. Baguhanon pa lang kami dira daad. Sang time nga ini, adto kami sa magulang ko sa uma. Dito kami ga-eskwela. Ginparahan nila sang taxi para nga madala si nanay sa hospital, apang hindi siya kaigo sa taxi tana. May naglabay nga tracking. So ang uto ilagin sakyan, pakadto sa hospital sa Don Benito. Ginbutangan lang ang tracking kabangko, kaginpigaran nga hindi matumba si nanay. Conscious si nanay. Sa entrance pa lang ka Benito, damo-damo nagatanaw. Masulod siya sa ER, hindi siya kaigo, kay kalabas ang handol kabangkaw. Ginpatakilid lang siya, paayon sa bangkaw, para siya nga makasulod. Naging instant celebrity si nanay, kag nabantugan siya nga aswang, kay makaon siya kuno manok. Ti haluson tanan nga radio stations nag-interview sa sadto nga hitabo. May ara man nga gahambal, patay na siya. Pila man ka CT scan sa naagyan ni nanay, ginlagari adto ang handol ka bangkaw. Tita Regine, puwerte kang ilu manumdom. Kaliban, imagine ko lang. So ang kwarta nga ginbayad nila sa CT scan, ang ila nga uro alkansiya. Pila man ka doktor ang naagyan ni nanay, kay under observation lang siya, kay wala may mahandol nga doktor sa iya nga case. Hasta nga nag-decide sila nga i-refer na lang siya sa provincial, kay may doctor dito. Another CT scan naman. Gilayon nga ginoperahan si nanay. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakasurvive siya sa operasyon. Gintubuhan si nanay sa liong, bale do dito siya gaginhawa. After opera sa iya, gindilian ang pagpatulog, hindi siya pwede nga patulugon. So, amumanto permi ang kaukaw sa iya sa magulang ko kag ni Papa. Haluson, hindi na matatapan ang amon nga panimalay. Gabulos-bulos malang sila, bantay sa hospital. Hindi si nanay makahambal. Ginasulat siya lang na, kundi gani, type sa cellphone. May ara man nga bes, nakutot siya kasubay, gakatul iya likod. Hay, tuyo-tuyo man ang bantay, napabayaan niya na lang kuno, nga kututon siya. Nagbanugid ang ulo ni nanay sa iya pagbanta, do pareho ini sang bola sang basketball. After 1 week, na-discharge si nanay. Siya na guro ang may pinaka madasig or fastest recovery tana. Wala gid siya nagpalaoy-laoy sa hospital. Amo man nahambal sang iya doctor, nga kung kaya niya, okay gid. Sindo wag huna-huna, amo sina kadasig sa iya nga makarecover. Waay na si nanay ka pa thank you sa iya doctor. Nabalaan niya lang, nag-obra na ini sa guasang pungsod. Nag-attend pa gani si nanay sa graduation ka magulang ko. May ghost pa na siya sa liog, kadugay mag-ayo dabi. So tungod sa mga hitabo, si nanay hindi gawa katusngaw maghambal. Basi may na-damage sa voice box niya. Naghinay iya panghambal, pero kaluyan gid gihapon ang amo nanay. Wala gid ni siya nagdumot sa iya utod. Ang iya rason, ginatagan siya sa isa pa ka chance nga mabuhi para sa isa ka misyon. Sa nagmasakit ang akong tiyo nga laon, si nanay ang nag-atepan sa iya. For almost 2 years, 75 years old siya, nga nag-bedridden siya. So, ara si nanay, nag-atapan sa iya. Hasta sa katapusan, kag nagpahuway siya. Natural lang na, nga mag-aburido ka na, kung ara ka na sa higad. Kisa atita na mulay na si nanay. At the end of the day, si nanay managihapon ang gatatap sa iya. Isa ka moment, nga hindi ko malipatan. Dali na lang tumapatay ang akong tiyo.
hala na siya kapanawag kay nanay, maistorya na sila. Just like the old days. Biskan daw hindi iya mabaton si nanay sang una nga utod niya. Nagakanta sila, nagahampang thumb wrestling o kung tornilyo. Daw mahibi ko sa sininga part. Nga at the end, si nanay lang ang nagulikid sa iya nga utod niya. Nagasubo man si nanay sa nadula ang akong tiyo. Napaintsende na lang namon. Napaintsende na lang namon nga mas okay lang na kaysa mag-antos pagid siya. Nakapwesto kami sa sidewalk, sigang income bisang gamay lang. Suki ina si Bomboro Jane. Susubong busy si nanay sa iya negosyo, kaglibang sang iya apo. Ini nga mga hitabo, isa lamang kamapabugal ko nga si nanay. Pinaka-warrior nga nanay sa kalibutan. Kag kung may award lang para kay nanay, best super nanay gid siya. Salute to all nanays out there. Happy Mother's Day, belated. Truly yours, Inday Sanglapas. Inday, unagid, salamat sa imong nga letter. Bisan wala nakaabot on the day gid, no? But anyway, Mother's Month pa man kita subong, so it's never too late, especially if the story is just too good. Well, sa natabo nga ato sa imong nga mother, imagine na bangkawan sa iya mismo nga stepbrother. So stepbrother yan na ni, no? Kag siya pa ang nag-inakop sa iya nga stepbrother. So which means nga nasalaan siya siguro sa iyang stepbrother kiti why siya napasiga-suga kasi niyangak ang mga manok. So abi siguro sa iyang stepbrother magnanakaw ti too late sa nabalaan niya, and plus the fact na ti hubog siya no before siya nga tulog sa sinanga gabi. So siguro no nasalaan gid niya kag basi half awake bala siya. So wala gid mamasnahan ng imong mga mother. So, with that thing na natabo sa iya, probably na-sensationalize gid tiding ka na imo kakita. Nanay na bangkawan, tapos sa sulod mismo sang balay, kag ang nagbangkaw, ang iya pa mismo nga utod, ang iya nga stepbrother. But God is so good. Ang imo nga mother is so brave. Grabe, no? Kag ang manami dira sa tanan, la siya nagupot sang kalain sang buot sa iya nga brother, and sang nag-bedridden ang iyang brother, even sa mga times nga irritable ini, nangin masungit ini, ginahabuyan sa malaing nga tinaga ang imong nga mother, but never nga naguntat siya sa pagatipan, sa pagserbisyo sa inyong nga tiyo. So dito yan napakita, no, nga no matter ano man ang imong pagtratar sa akong subong, naintindihan ko how you feel. Siguro no, amo nang sa dughan sa imong nga mother. Kag-ari lang ako diri, hindi ako mag-untat sa pag-atipan sa imo, maunong ako diri sa imo. And until such time ang balmo, no, may mga times where may siya ginatawag sa imo nga tiyo, siguro nagapuno paramdom na to ang imo nga tiyo, no, nga base anytime he would be gone, kag talawgon niya man ang imo nga mother, and to di man na siguro, no, kung tigulang ka na nagabalik ka sa pagkabata. But anyway, they have their own ways para nga mag-recall sa mga nakalipas, ang ilayang ginhimo, though just like, no, siguro what they did sa mga kabataan pa nila, nga mga kaidaran nila, nga nagkakanta-kanta sila, and then nag-thumb wrestling sila sa limo. But, well, I guess, sina ang ginahimo nila, no? They're just like saying to one another nga, it is okay. Ari ko di, sabay, amo na, siguro nasabayin sa imong mother, sabayin sa imong tiyo, siguro he's saying, I am very thankful. Nga, bisan amo ko ni, bisan amo pa na ang nahimo ko sa imo, ginbangkaw ko ikaw, pero sa gihapon, ikaw malanggalag ang magabatiti sa akon nga pagmasakit, and until he was gone, and you said, damo mo sila nga maglulutod, but it was your mother
nga amo gid ang nag-take care sa iya nga utod. So diri naton makita, no, the kind of love nga very giving and forgiving, all out lang gid, no, unconditional nga sa isang pagpalangga para sa isa ka utod, considering at step brother niya man lang ini. So in short, your mother is really good as a person. She has a good heart and she has a very loving personality. Siya siguro yung type nga wala na yan sa iyaya ang mga hikaw-hikaw, wala na yan sa iya ang mga hisa-hisa, ang lain sang buot, ang pagdumot, kundi ang iya is always ang pag-understand, and to the best that she can, mapalangga lang siya sa isa ka tao. And in that case, sa iya nga stepbrother. Indeed, no? Kung may isa ka super nanay, you said, wow, very qualified gid siya. Super nanay gid siya para sa imo. And I agree with you. So thank you so much sa imo pag-share diri sang ining inagyan sang imo nga mother, Inday sang La Paz. 37 minutos makalipas ng tak ng alas 2 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, Story, yari ang mga importante ang kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong simana tubtob Mayo 28 sa sininga tuig. The Saturday, May 28. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, will once again rock the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo with their carefully selected songs sa duha ka oras nga concert at the plaza nga magaumpisa alas 6 sa gabi. Sa sini nga event, napulo na naman ka mga concert at the Plaza Mag sa Eager Raffle sa tanan nga mga patrons. So if you are there, may chance ka gid na makakuha sa isa sa mga mugs nga ini. Sa May 29, Domingo nga adlaw, bukas ang pertahan sa Letolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass sa Letolda, umpisa 11 sa aga. Pangamuyuan ta ang tanang ng Filipinos nga mag-embrace ng unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And sa mga nagatipid and at the same time mga very wise naton nga mga kabombo dira nga gahol sa oras, budget conscious, limited gid ang time para nga magbakal sa ilang food,
Diri kita sa Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang ina sang Plazuela di Iloilo. Chow to Go nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasig nga labuton. Chow to Go, makabakal ka sa pagkaon, no need nga magpanaog ka sa imong vehicle. Bisitahin na ang mga Chow to Go kiosks dira sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue. Parking lot sa Plazuela di Iloilo. Damo-damo kada choices, arada ang mangganamit ng Palang Spice, Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. For leasing inquiries, palig na lang contact sa Plazuela di Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks. Budget-friendly kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela di Iloilo. Kag sa mga negosyo nga apektado sa pagtaas ng kasos ng COVID-19, ang Plazuela di Iloilo nagatanyag sa inyo sang The Green Tents. May siyam ka tents, may kasangkaron nga 3x3 meters nga sampat gid sa inyong negosyo. Ini nga mga green tents ang nahamtang malapit sa Plaza Mayor sa Plazuela di Iloilo. Ang ini nga mga green tents ang perfect place gid sa imong negosyo. Bangod sa open air settings ni para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. For inquiries, pwede makakontakt sa kay Feby o kung kay Michelle sa telephone numbers 0906-106-5060. Pwede man sa 0936-489-2172. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Well, yesterday we had one letter from Lola Amparing ato nga ginbasa. Actually, may ginpadulong di siya 2 letters ina, no? Sa isa ka pagpadulong, 2 ka sulat ang iyang ginbilin diri sa aton. And the sound ko subong ang another letter nga iyang ginpadala diri sa aton. Siyempre, si Lola Amparing pa yan, never nga nagakawadaan sang istorya sa iya kabuhi. So, here we go. My dearest Tita Regine, good afternoon everyone sa tanan nga Bombo personnel, mga audience, karon nga hapon sa sining program. Ilibinigid sa imo Tita Regine. Ang ako ni isaysay sa imo karon, ang ako ni inagihan sang jutay pa ako. Hasta subong nga nagtigulang na ako. Sang una nga tiyempo, sang wala pa ako nag-eskwela, permi ako ang tawo sa amon balay. Ako lang ang ginapabantay ni tatay kag nanay sa amon balay. Balan mo tita, ang akon mga utod, palalagaw, nga wala nagasapot sa balay. Ako lang ang ginasaligan ni tatay nga magbantay sang tinago niya nga kwarta. Ang akon nga eldest brother sadto, amo ang nagapanakaw sang kwarta, kag kun kaisa, mga dilargo o bayo ni tatay, kag iya dayon ibaligya. Siling niya, kay permi ko makita nga siya man lang ang nagakuha, ginapaandaman niya ako. Nga kung manugid kuno ako, sakiton niya ako. So abi mo, Tita Regine, bisan ginasugid ko na kay tatay, nagahipos lang siya. Kay basi ako naman ang sakiton. Ano abi, kay sinanay, permisa sugalan sadto. Ako lang ang ginabilin o ginapabantay sa amon nga balay. Do ako man ang natingala sadto. Nang iban ko nga mga utod, permi wala sa balay. Luyag ko man magbantay sa amon balay. Kay ginatagaan man ako ni tatay sang 1 o 2 ka sentimos nga akon suhol para kuno mainugbakal ako sang ice cream. Sang ulihi, ginpa-enroll ako ni tatay sa grade 1. Yang akon bayo sadto, pink nga panyal nga pagbunyag ko pa sinuot. So ang tanan nga kinahanglanon sa school, ginbakal ni tatay. Ginsingganan pa ni tatay ang teacher ko nga kung pwede lang, hindi ako pagbakulon o akigan kung hindi ako kahibalo. Wala mo yan, tita, sa una, pwede ang corporal punishment. Kung may school activities, ginapa-entra man ako ni tatay. Kag tanan nga kinahanglan sa school, ginatuman gid ni tatay. Abi mo, Tita Regine, halin sa grade 1 up to grade 6, gina-follow up gid
kag pirmi ginapamangkot ang tanan nga mga teachers ko sang akon standing o situation sa school. Sa tanan kami nga magulutod sadto, daw sa ako man lang ang ginaatipan sang maayo. Siguro Tita Regine, bangon maniwang ako kag masakiton ako sadto, kag tama gid ako kapalangga sa tanan kami nga magulutod. Sa una nga tiyempo, ang amon mga teacher sadto, mga mapintas. Hindi ka lang yakahibalo sang sabat, ay dayon bonggo ang ulo sa blackboard o kadulon sang libro ang ulo mo. Very, very bad. So ako iyaw, lagi ako ikaagi bonggo, bisan hindi ako kahibalo magsabat. Ginapatindog lang ako sa higad sang blackboard, kag magtulok o magpamati lang. Balan mo, Tita Regine, sa pagpa-enroll sa akon, ginasingganan dayon ni tatay ang akon mga teachers sadto, nga hindi kita ko pagsakiton, bisan hindi ako kahibalo sang answer. Siling pa ni tatay, nga mahadlokon ako, kag basi malipong, kay tama ako nga daan kaniwang. Kung sa bagay, tita do hindi man ako mangu o very poor sa klase, mataas man ang ako na average, kaya palatuon man ako sadto. Maniwang ako sadto, pero kada year, ginapa-entra man ako sa folk dance, kaya manami ako kuno magsaot sang native dance. Pero gani kami naga-first place sa contest. So, lihi, graduating na kami sa grade 6, pero hindi na dayon, kaya nag-break out ang Second World War. Almost, siguro 2 years ang gera. So after the war, gin-promote kami sa first year. Siguro mga 2 months lang ang amon klase sa grade 6 sadto. Gin-accelerate kami dayon sa first year. Halin sa first year, up to 4th year. Antos naman ang pag-eskwela. Kaya napatay na si tatay at the age of 42. Nagpadayon ako sa pag-eskwela, sa paggastos ang akon utod. Ang iya nga obra pag pangudak lang, pang pamicture. Di abi mo tita, antos lang ang akon pag-eskwela. Ang jutay nga kita sang magulang ko, ginabakal pa sang bugas, sudan, kag tanan-tanan nga kinahanglanon sa balay, kag sa school obligations. Tama gid kapigado ang akon situation sa school. Kung hindi ako pagtagaan sa mga classmates ko sang kinahanglanon ko, kag mga merienda, kung vacant period, hindi ako yakakaon. Kung kaisa gani, kung mabaskog ang hangin kag ulan, gabi ako nagapauli, kay wala ako payong. Kung kaisa, sulay ko lang, kung gabi na. Kung mabasa ako, ibulad ko ang akon biste, nga basa sa higad sang dapog, nga may kalayo, hasta mamala. Kita na dumduman ko gani sa akong sulat sa imo, nga bisan bakya, sapatos o tsinelas, wala gid. Kung tama gani kainit sa hilamon lang ako nagaagi, kay tama kainit ang asfalto sadto. Kung kaisa, tagaan ako sang balon sa magulang ko, 2 ka sentimos. Abi mo Tita Regine, isa lang na ang ginagasto ko, kaya ang 1 ka sentimos, ginahulog ko sa akong alkansiya nga kawayan. Nasulat ko na gani sa imsadto nga nakatipon ako bali 35 pesos for 4 years kag akon binakal sang wristwatch. Ginsuksok ko pag graduation nga daw sisino ako. Balan mo tita, kung hindi ka magaranon sadto nga tiyempo, hindi ka kapangrilo. Ti abi mo Tita Regine, gingamit ko pa magsaot kami sadto sa karnaval sa Fiesta Sang Haro sa ila coronation. Ang akon cousin sadto, nagamit sang rilo nga wala nagaandar. Nadula niya, kag nagalit ang tatay niya. Binayaran ang rilo nga wala man nagaandar. Siling ko gani sa iya, nga balaan mo wala nagaandar, gingamit mo. Tisiling niya, para dekorasyon lang daw. Tita Regine, maayo lang kagintahian ako sang utod ni tatay nga modesta sa akon bayo nga puti sa graduation. Ang akon sapatos, do sa buranggol, iti relief man lang, daw hindi ako comfortable, pero wala ako sang mahimo, kay wala sang inubakal ang magulang ko. Maayo lang, kinakapasar ako sa entrance test sa CPU, kag section 1 ako, sa 5 ka section sadto.
Nagkuha ako sang elementary teacher certificate for 2 years. Sa pag-antos nga wala merienda. Kag ang akon bayo, 4 man lang kabilog. Abi mo tita, pag-uba ko na, dayon labhan. Parang itigana naman sa mga sunod nga adlaw. Ang akon sapatos, isa lang kaparis na may lubot na nga siguro bali do sa lapi kadako. Ti akon lang na ginatukapan sang karton ang lubot. Sang may parade kami, gusto ni ma'am namon sa physical education, black shoes, itom nga sapatos. Ti kayang akon sapatos puti. Ti siling sa magulang ko, bakal ka lang langkin nga itom, kag ipinta sa sapatos mo, kag tukapan ang lubot. Ti wala ka sang mahimo, gintuman ko para hindi ako mag-absent sa parade. Tita Regine, sa akon nga pag-antos, pagsisikap sa pag-aaral, nga tuon kun gabi. Ti salamat sa kay Lord Jesus, ginaubayan niya ako. Nagpermi man ako exempted sa final exam. Kada pangayo ko sang inugplite ay adlaw-adlaw ginapatuluan ko sang akon luha. Sabi mo tita, hindi ko gid malipatan nga siling sa magulang ko nga ano mo ko haw tatay nga permi nagaluha ang mata mo kung mangayo ka. Ti ano abi tita kay 7 o'clock ang first period ko, kag kung maatrasar ang pamasahe ko, permi ako late sa first period. Ti there are times nga hindi ako kakuha sang daily quiz. Amo na gani nga ginatuduhan ko pagtuon hasta maghating gabi para nga ma-exempt ako sa final exam. So Tita Regine, amo na siling ko nga pag may hirap, may kaligayahan rin o may ginhawa. Sisikapin mo lang ang pag-aaral. Hindi ka lang magpalaboy-laboy o magbabarkada, kakaawaan ka gid ng puong may kapal. Abi mo tita, kung hindi lang ako mainantuson sadto, siguro wala ako katapos sa pagtuon. Biro mo, 4 lang bayo ko, ang underwear, pira lang kabilog. Mabasa gani, ibulad o pahanginan sa dapog nga may kalayo. Ang sudan ko, permi lang ginamos, tabagak, o uga nga balingon. Kung kaisa nagatululo man ang akong luha, kung makita ko ang mga classmates ko nga nagakinaon sa school canteen. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakatapos yun man ako sa 2-year course, kag nakamaestra ako dayon. Malam mo tita, pag-graduate namon sa 1957, may ginhatag dayon nga entrance examinations to the newly graduates. The first 200 nga nakapasar, gin-admit o ginpasulod dayon sa teaching. Maayo lang kay nakasulod ako kag naka-teach dayon. Naging breadwinner ako for almost 6 years sa amon nga family, kag mag-asawa. Pero tinutulungan ko pa rin ang nanay. Sana may makukuha na leksyon ang mga kabataan nga nag-eskwela. Hindi anay magbarkada-barkada o magnobyo-nobyo. Magsumikap sa pag-aaral para may kinabukasan. Uulitin ko na pag may hirap, may ginhawa. So thank you very much sa tanan nga nagpalamati sa inyong mga programa karon nga hapon. Here's my love, kisses and prayers. God bless. Lola Ampari. Siguro lolo ang paring amo na nga kinapaugtas ka sang imong mga magulang nga lalaki, no? Kada feeling do favored kaya how sang inyong nga parents, especially sang inyong nga tatay, sang inyong nga tatay. So mga maglulutod may mga amugid sina, no? Do ni gid manigar o do gahambala mga parents. Hindi alalangay lang gid sila ya ang pagpalangga ya tululupong na ya walang labis, walang kulang, wala sang favoritism. Pero pati ka na sa mata sang mga kauturan, dumiyara ginaya nga naga-feel no nga so somehow ini siya do ginapaboran ni siya permi, ini siya do paborito gini siya permi how ari mo ay ipagtasunta ka. Siguro mo nang sa isip sa imong mga magulang, no? Pero basikon langas-langas siya mula na sa imo. But anyway, sana dulang inyo nga father
kanami man sa iya because he took the responsibilities kag siya ang nagpangita sang paagi para nga padayon ang inyong pagpangabuhi kag ikaw padayon ay mga pag-eskwela. Siya ang naghahatag sang imo na nga allowance mula na galing may mga time siling mo nga ti bago mo makuha ang iyang ginahatag nga allowance patuluan mo pa anay sang iyang sang imo nga luha tapos ang balon niya kaano mo kuya how tatay mo ko nga permi mo lang kuya ginahibian siguro sa una mo na ginahimo mo ay sa kay tatay mo kung ano leg mo nga makuha hibi-hibian mo siya and then give na lang si tatay mo kati hambal niya. Mabal mo gani, di ba? Love ka gid sang imong mga parents to ikaw gid. Oh, gina-claim mo. Ikaw gid ang pinaka-paborito nila. So basi silently may mga kauturan ikaw, no? Medyo gamay got-got ang ginabatsyag sa imo. But anyway, sige lang you know, no, nga sa imong nga klase bilang isa ka teacher, kabalo gid ikaw nga dapat wala sang favoritism, wala sang ginapaboran. Fair lang ang laban. Di ba? Lola Alparing, thank you so much sa liwat, sa mga istorya naman nga ginashare mo diri sa amon for entertaining us again sa sining nga hapon and thank you sa imong nga effort to really come up with more stories nga mapadala mo diri sa KLP. Salamat, gid. 3 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundana. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon magsanitize. Nalipat lang gid ako sa ngalan, pero nag-email sa iyang story, daw coming from a guy. Sorry gid, nalipat ako sa code name, pero nag-aayo siya nga buwas naton. Basaon ang iyang letter. Sige sir ha, bantayan mo buwas ang imong istorya. Basahan ko siya tomorrow. Actually, either Friday or Monday ang iyang request. Sige. Subong pa lang, sir, ginapahibalo ko na ikaw. Buwas ko basahon ng iyong mga story. And thank you so much. And speaking of stories, kamuman sa mga istorya ninyo, nga pwede nikit nga mapalabot diri sa KLP, ipadala nyo lang, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kag pwede man nga ipadala, kung ginsulat ninyo, ipadala ina care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you again for your time for today. I hope nag-enjoy ang tanan, may mga napulutan na something sa mga stories nga ato nga share sa inyo, especially about motherhood, sa mga mothers dira, sa mga anak man dira. Thank you so much. I would be waiting for your stories. Pwede ma-email, pwede man nga masulat. Madaming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine, para sa kahapon lamang program, magabalik ako sa inyo tomorrow. God willing, salamat gid sa liwat. Good afternoon and God bless.